sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
usa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man o
kun moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Gagagintapas mo ko nung sagi ni Maricon? Ato, ginkuha kong puso kap. Gaganing aginkuha mo. Nagutan ako. Kakinanglan ko ang puso kap. Sampat na sila sang tugabang. Na. Wala ko yung labot ko na ano na sila kasampat. Ang ginapamangkot ko, kung nga gagintapas mong saging ni Maricon. Dato, kuya mo. Ma? Ara ka naman, Dimit, ha? Ano kung dato ka? Nga gintapas mong hindi mo? Dito sa amon kap, pagusto lang ako kung ano ang tapson ko. Kay man, dato, kuya mo. Ay, diri iya, Dimit. Tapso nilang liog mo. Dato, kuya kap mo. Ha? Bisan, ano pa diya, pwede ko tapson. Kay man, dato, kuya mo. Ate Dimit, bayaring saging ni Maricon. Hindi ko kap. Dato, kuya mo. Hambal pa da blakaro nga dato ka, kay tapson kong liog mo. Padaog lang ng imo, yakap. Ako pa ang nagkapadaog. Oy, Dimit, ikaw ay nagkapadaog. Man gintapas mo yung saging sang iban, samtang hindi man ikaw ang nagtanom. Dato, kuya mo. Bayad na! Maakusar ako ka. Ngais ka? Hindi magbayad sa akon si Ivy. Si Ivy? Oo, Kap. Hindi siya magbayad sa niya utang nga kwarta sa akon. Kag hindi siya magbayad. Wala siya kuno kwarta. At ihulaton mo kung may kwarta siya eh. Pero Kap, hindi pa na iya sigurado. Nga aman. Bayaran lang niya kuno ako kung magdaog sa boxing si Ikig. Oh. Ano? Madaog sa boxing si Ikeg? Oo, Kap. Suno sa iya, si Ikig kuno, amo ang madason nga pakyaw. Kay man si Ikig kuno, nagapractice sa boxing. Kag mangin kampiyon kuno inisya sa hindi madugay. Kag kun matabo na ina, amo nang pagbayad niya sa akon. Amo na, Kap. Kagisukot ko siya. Apang hindi siya magbayad. Kay suno sa iya, hulaton ko gid kuno nga magdaog sa boxing si Ikig. Ay, anay kabalais ka. Kagagin pa hula mo siya sang kwarta. Di, kay nagsiling siya nga bayaran niya ako.
Wala man ko'y maguna-una nga ang pagdaog pagali sa boxing ni Ikig. Amo ang ginapahulat-hulat niya para nga ibayad sa akon. Ay, ako magamo hulatan na lang. Base man matuod nga magkampiyon si Ikig, kag siya naman ang madason nga Pacquiao, ay ti dako matuod ang kwartahon niya, kag mangin sikat pa siya. Pero Kap, may tsansa ginayan nga si Ikig. Mangin pariho kay Pacquiao. Nano sa panulok mo, haw? Dawala gid ah. Hindi lang pag-i-underestimate si Ikig Mali mo man, basi magpariho siya matuod kay Pacquiao, kundi dako na makwarta niya. Pero Kap, ginutang ko ba na sa turko ang akon nga kapital? Kagdason Kap, ginasukot na ako sang turko. Ti, amoy na ang ibayad ko kung masukot ko na si Ivy. Ate Ariho, silingon mo na lang ang turko, nga hulaton lang niya kung magdaog si Ikig sa boxing sa pila ka adlaw. Kung hindi magsugot ang turko, silinga nga i-report mo siya sa Bureau of Immigration. Kay Mano ka iska, ina mga turko nga ina, mga alien ina sila. Gani, ang pasugot na siya. Blackmail man na yakap? Wala kaso, turko man na sa iya. Uray? Oy, nga atsa-atsa. Daw kasubo haw. Sinong napatay? Wala man uray Ugaling, may bilbil na ako. Bilbil? Oo, uray. Tanawa balaw, nagtambok na ko. Ay kundi, mag-exercise ka eh. Ay, natamaran kuya mag-exercise uray Bueno, amo na lang ning mabulig ko sa imo. Dalaan ko ikaw sang 20 ka customer. 20 pesos. Tagoy! Bah, uray? Yari ka man? Nagsiling na gid ako nga hindi ka magkadto dire? Wala ka man nagkadto sa may katubuhan? Basi nalipat ka, nga may relasyon kita nga duha. Abaw. Ay, uray, dugan na natapos ang ato relasyon, no? Ay, ano nga tapos man? Wala na yung katapusan sa akong tagoy. Uy, uray, loglahog lang to ya. Ay, ano nga lahog-lahog man? Sa luyag mo kag sa indi. Mapadayon kita gihapon. Kita gihapon tagoy. Kay kun indi, mahibalaan sang bugos nga barangay nga ikaw kag ako may relasyon. Dire ka lang ha. Kay
Kay mahapit ako kay Alvina. Hoy, hindi. Hindi ka maghapit kay Barikoson. Ote, kadto sa katubuhan. Ate, oo, malakat ako dito. O sige, mahulat ako tagoy ha. Kabalo ka naman nga nanamitan ako magpang-usang tubo. Bye, tags my love. Ito na si Uray. Animal nga Uray. Para ginkuhit ko lang sa sang una, gin-blackmail na niya ako subong. May paula na ako magluglahog sa iya mo. Kaya man disgrasya pa ako subong. Sa liwat ko maglahog-lahog ko sa mga negosyante na ako maglahog para nga mapuslan ko man. Samson, meg. Ngita ko, obra. Takan ako mag-barangay tangod sa barangay Munay. Ano nga, obra? Bisan, ano lang, basta office. Tanawin ko lang kung hindi mahisa sa akong sikap. Sano ka mangita, obra? Basta yun Kung wala ko botsingon, nakatrabaho na ko. Ate, sige. Good luck na lang. Thanks. Luyag ko, ngang tanan nga pamangkot ko. Sabton mo sang tinaga nga nagasikwawi sa akong pamangkot sa imo. Halimbawa, masaling ako nga maayo, ang isabat mo, malain. Baliskad gali sa hambal mo ang akon isiling boss? Sige na, masugod na kita. Boss. Tulog? Bugtaw. Correct! Low eye! Okay lang. Salaka! Husto ka. Maghipos ka! Maggahod ka. Ano ka? Nagsiling ko nga pala yun ng imong pagsabat? Maghalin ka na sa tubang ko! Malapit ka sa tubang ko. Ginoo! Demonyo. Fall out ka na! Baton ka na. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga Bacolod Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail,
Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa provincial jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Pagkabato ni Kaloy sang isa kagatos, ginbakal dayon ini ni Midora sang sudan, kag nalipay man ang bana niya nga si Iton. Kag likom sa amon ihibalo, mudos lang gali ang ila pagpamulong ni Kaloy. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Sa din ka nagkuha sang kwarta, Midora? May nagpabulong kay tatay. Kaginatagan sa sang isa kagatos. Ti, ginbakal ko dayon sa sudaan ta Wow, ti mayo ko na mo Bukong tani, madamo bagit sa mapabulong kay tatay ba? Para bisan paano makabulig mi sa aton? Ano pa, Abi? Gindala natin siya sa ngungod diri para nga makapamulong siya. Maayo diri kay wala pa sang maayo nga makakilala sa aton. Kani makapakuno-kuno siya nga maayo siya nga manugbulong. Pero anay ka, diin ka magalin? Siling mo, bangita ka obra. Nangita gani, pero wala makuyapon sa masudlan nga obra. Ay. Abi mo, nagsiling ako sa ila nga pulis ka sang una, kadyutay ang imo sweldo, gani nag-OFW ka. Nagpati man sila. Man, medyo mga manol pa mga tao sa barangay niya ini. Oh, uy, sino na Midora? Si Timot Mangayo naman ina siya sang kanon. Midora, may kanon ka da? Gaya mo tayo Magulat ka lang da! Magulat ka lang kahatagan ko ikaw. Aring pagkaon, no? Ibutang ko ini sa plastik. Kagdason, hatagan ko siya sa kabilong ga isda nga pinamalan. Oh, ari na. Dalon ko ini sa iya. Nagano-ano ka man imo Midora man? Nga ginapanad mo na nga hatagan sa pagkaon ng adoy nga to? Maayo na. Agod nga hindi niya kita pagabuyon sa bato. Ano? Ang buot mo silingon nagapangaboy na sa bato? Oo. Nagapangaboy sa sang bato kung hindi sa pagatagan. Pero wala niya kita ginahaboy. Kay man, naghatag kita sang pagkaon kag sudaan sa iya mo. Ay, amo gali? Oo. Maayo na. Kay sila ang habuyon. Kag kitaya, hindi.
Midura? Ay, abaw, Midura! Nga, amiga, takya? Miga, hinali lang nga nag-ayong ubo ni Tuto. Wala na siya ginaubo. Ay, abaw Epektibo gigalang bulong nga ginhatag ni Choy Kaloy. Sus, si tatay wala na yan nagasugid. Pero maayo ina siya magpamulong sang herbal. Ay, pabay ilang miga Kay hambalon kong aton mga kasilingan, nga kay Choy Kaloy na lang sila magpabulong. Kay piho gidya, nga mag-aayo gidyang ilang mga balatian. Sige. Buhatay na takya. Para nga makabulig ka man sa mga kasimanwa naton diri. Ati, hoo, miga, Midura Buhaton ko gid ina. Nakita mo na, tay? Madamo nang nagapabulong sa imo nga mga pasyente. Ara tanawa sila. 5 sila kabilog. Nagahulat sila sa imo para nga ipabulong nila ang ilang mga bata. Kung mag-amusin manami perming aton sudan. Amogid. Sige na tay, lakat na. Kay base kung matak-an sila sa pagulat sa imo. Ay, Ako ang mahibalo. Titay, pila tanan ang nabaton mo nga bayad? 5 kagatos. Ihatag ko sa imong 3 kagatos. Nagakon man ang 2 kagatos. Sige tay, dasiga paghatag sa akon. Kay mabakal ako sang isda sa palapala. Mapauli na dugay-dugay si Iton Ate, sige. Are na Kwarta! Kwarta nga matag! Ay, hindi na kita sinimadudaan sang sudan adlaw-adlaw, tay! Nagbantog na gid si Kaloy nga manugbulong sa amon lugar. Kag madamo na gid ang nagapabulong sa iya. Kag lalipay man si Midora, kay gintagaan naman siya ni Kaloy sang kwarta, agud nga ibakal ini sang sudan sa tag-adlaw-adlaw nila. Sa pagpadayon ko pagid. Lo, wala na gid sang may nagapabulong sa imo, no? Ay, oo. Ara naman abi si Kaloy. Kag silang nila maayo kuno na siya nga manugbulong. Kay nagaayo kuno dayo ng ubo kag hilanat sa mga bata nga nagapakonsulta sa iya. Amo man inang nabatian ko, lo. Pero daw sa indi gid kuya makapati nga nagsaylo sila tanan sa kay Kaloy. Ang taga-tabok suba, hindi ba lang nga sa imo ginaya nagapabulong? Pero subong ya, ginaagyan ka na lang nila kag magdiretso dito sila ni Kaloy. Pabayin na lang ina. Anon ko kay mas maayo yang magpamulong si Kaloy. Nagaayo dayo ng ilang masakit. Kay man bati ko si Kaloy gid mismo ang nagahimo sang bulong nga ginapainom sa ila. Taguan na lang ng imo mga gamit sa pagpanghilot, lo kag amo man ang lana. Nga ang taguon ko. Wala ako yung nagadula sa paglaom. Basi ko may makadumduman sa akon nga magkadto dire kag magpabulong. Di ko di may pudyuton dayon ako. May nakita ako nga nagapabulong gyapon kay Victor. Base may ara pa nga wala sa nakaibalo
nga maayo yung magpamulong si tatay. Pero kinahanglan, buhaton naton ang tanan. Nga madamo nga tao makapabulong kay tatay. Para nga makakita man kita sang dawa-dawa eh. Babae lang bla. May naisipan ko nga pagi. Agod nga hindi na to sila magbalik pa sa balay ni Victo. Ha? Ano ang buhaton mo? Ugaling mo na may balaan. Naluoy na gid ako kay Lolo Victo Masubo siya. Kagsige lang ang bantay niya sa iya mga suki sa may bintana nga nagapabulong sa iya sang una. Apang subong niya. Dito na nagapabulong kay Kaloy nga amay ni Medora. Pero mayo matuod magbulong si Kaloy sa mga balatian sa mga bata. Pareho sang ubo, hapo, kag mga bali. Ano pa, sa iya na lang nagabalik ang mga tawo. Kung sa bagay, ano gidya kung wala na sang suki si Lolo, haw? Si Mandy nga bana ko, mapisan man niya magbaligya sang isda sa merkado. Samtang ang bana naman ni Medora wala sang obra, kundi lagaw lang. Ato si Timot nga adik ko. Siling ko gid nga diri ko sa makita sa tupad sa basurahan. Nagigdas sa may karton, no? Maayong pagtulog-tulog niya, ho? Pukawon ko siya. Dari na siya, ho? Bo, kung nga pambabayaw. Stay, Timot. Bugtaw. Timot. Sino ka nga wala batasan nga nagpukaw sa akon? Kita mo gina kakatulog ang tao, pukawon mo? Timot, ako ni si Iton, ang bana bala ni Medora. Si Medora? May dala ka na kanon kang sudan? Wala. Pero kadto lang to sa balay, kaya tagan ka ni Medora sang kanon kang sudan. Tod? Oo. Kag ako tagan ta ka kwarta. Kung matuman mo ang akong isugo sa imo. Ano na, ambal kay mamatit ko Basta patihon mo Oo patihon ko Patihon ko tanan sugo mo Tete, ipilang hatag mo sa ako nga kwarta? 50 pesos. Uy, kadako ba? Ate sige Ngao, mano ko iton? Mano ko? Simple lang, Aryo. Kung may makita ka gani nga tao nga makadto sa balay ni Victo para magpamulong, bakulon mo hasta nga mabali. Nga bakulon ko? Basta bakulan lang kaya tagan ta ka kwarta. Uy. Oo. Bantayan mo sila sa higad sandalan. Palipod ka lang na sa mga tanom. Kung mag-agi sila, lampusan mo dayon sang kahoy ang tiil nila para hindi na sila makalakap. Ate, oo. Lampusan ko sila sa tiil Pero, basi makilala nila ko nga si Timot ko. Magsuksok ka sang midyas nga itom. Isuksok mo sa ulo mo. Ang magwa, ang mata mo lang kang baba. Hindi na sila kakilala si mo, Sina? Hapos mo lang na silang hanuton sa ila tiil, Pagkatapos mo nga mahanot, dalagan ka dayon, magpanago ka. Ate, uwa. Ako nang may balos na. Wais ko yadaan mo. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init
na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambiyan sang naging ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Radio Bacolod. #1 Mas Paradio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry.
Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, amo na lang kaakig sang akon amay, tugod nagupod sa pag-inom sa ila si Alex. Kaginhambalan niya ako nga may asawa na ini. Nagpangaya ako sang pasaylo kay Alex sa ginbuhat ni tatay sa iya. Kaginsugiran niya ako nga wala siya sang asawa, kaghanda siya nga pamatud-anin ni sa akon. Sa pagpadayon ko pagin. Inasunda mo gid bala ako, Maya? Nga nga nag-aupod ka sa pagpamasyal sang Alex nga to. Di ka mo nagkanto, ha? Sa bukid man lang tay Wala man kami nagdugay dito. Nagsugilanon man lang kami. Pwes, pagkantua sa diri sa akon. Kay masugilanon kami nga duha. Ba? Matuod tay? Oo. Kinahanglan mathaganay kami nga duha. Para mapamatud-an ko kung bala. Sincero siya nga magpangasawa sa imo. Maya, mayong adlaw. Ay, Alex, maayo kay ari ka na. Nagahulat sa imo si tatay. Dali, magsulod ka. Salamat. Joy, mayong adlaw. Ari ka na gali? Aring imo ay! Hey! No! Oh my! Tay! Kinasumbag mo siya? Bigakalam na gid ang akon kamot sa pagsakit sa lalaki nga ina eh. Amuin na kung nga agin pakadto ko sa dire. Pahiga dira! Tay, hindi! Gusto na ina! Dara na ka mo! Hoy! Magbalik ka dire! Tunto! Balik! Tay, pabayin na lang siya. Naghalin na siya. Nagalikaw siya sa imo. Amo gali ng tuyo mo. Sakiton mo gali siya. Nagtambag-tambag ka pa, habi! Tanawa na! Kung di nagpalagyo siya, tilawan lang niya nga magbalik dire. Kay patyon ko gid siya. Sobra ka naman niya, tay. Tandaan mo, ina, Maya, ha? Makahibalo pa gani ako. Nga nagapalapit pa sa imo, pati ikaw, masakit sa akon.
Padayon kita sa Mayo. Basi makahibalo naman si tatay. Dito to sa higad sa baybay para wala sa makakita sa aton. Ate, sige maupod ako sa imo. Luyag ko man nga, baka ang balanay kita sang maayo, Alex. Ay, Alex, ikaw nang mahibalo nga magpasaylo kay tatay, ha? Masami nga nagainit ang ulo niya Managapati siya. Natuntuhon mo ako. Bangod sunod sa iya, may asawa ka na? Mayag na sulit ko sa pagsiling. Wala ko sang asawa. Kaganda ako magpakasal sa imo bisan subong. Basi kung nahinalian ka lang? Wala. Wala ko yung nahinali O ti ano sa imo? Magpasugot ka ba lang nga mapakasal kita? Mamensar pa ako Hatagi ako sa jutay nga tion. Hala? Wala na nga ako ni sa ka-step in? Basi ko naanod sa tubig? Dali ka, pangitao naton. Paano iniman? Wala naton makita ang step in ko. Anong karon ang suksukon ko pa uli? Makahuluya. Mangulam tanay diri sa mga tao Ano? Kag sinong ato no laman? Makahuluya, Alex. Dito sa balay nga to. Dito kita makadto. Mahulam kita sa chinilas nga suksukon mo. May maalagad bala ako sa inyo? Kwan, nadula nga ako ni sa katsinelas. Nanod siguro sa tubig, wala naman mahibalan. May mabala nga makahulam ako sa isa katsinelas. Bisandaan lang dira Inang wala na bala ginausar. Aba, may ari diri nga daan na. Ihatag ko ina sa imo. Ay, salamat gid ha. Chay, bayaran ka na lang namon. Abaw para chinilas. Ihatag ko na ato sa inyo. Kay wala ko naman ato ginagamit. Makailinit Nga ba lang nadula pang isa ko yung katsinelas man? Tanawan niyo, kundi lain na nga akong ginasuksok. Pasalamat ka na lang nga may naghatag basang chinilas sa imo. Kung wala, mapuli kita nga piyakan ang paglakat mo. Manang isa katiil, wala sang chinilas. Ake, gid sini sa balay karon ng mabtan kuya mo. Oy, Maya, nag-abot ang birhen sang barangay. Kag ma-vigil ang mga tawo sa sulod sang isa ka semana. Among gali, nay? Oo. Kag may box nga pwede mahulugan sang wish. Kung sinong mangayo sang wish Ay, matuod? Oo. Madamo na gani naghulog sang ilang nga wish. Kung gusto mo, maghulog ka man dito sang wish mo Doon ang huya man ako maghimo sini. Apang wala man sa madula sa akon kung tilawan ko Ma-wish man ko Kagihulog sa box. Masulat man ko Pero anong akon i-wish man? Hindi ko yan mag-wish ng material nga butang Amo ni ganing buhaton ko Amo ni sulaton ko Masulat ko Dear Lord, please give me a man who will love me much more than himself.
Matuod, Maya? Nagapasugot ka na nga magpakasal kita? Oo, Alex. Nagapasugot na ako. Maya, salamat. Nalipay ka na ko, Maya. Nalipay ka na ko. Uti, saan o kita mapakasal? Ha? Ati, ipahanda mo na yung papeles sa aton kasal eh. Hindi gani, ako na lang mahanda sa mga papeles nato na. Sige. Ikaw nang bahala, ha? Ikaw nang bahala, Maya. Judy, ikaw lang nakahibalo sini, ha? Ikaw lang nakahibalo nga mapakasal kami ni Alex. Pero, nakasiguro ka ba lang nga handa ka na nga magpakasal sa iya? Oo. Handa na ako. Apang paano kung makahibalong ginikanan mo? Hindi nga daan sila gusto ya kay Alex? Baala na. Amo gani nga, sekreto lang anay namon ng amon kasal. Ikaw na lang mamaninay sa amon, ha? Pero, base kung anong buhaton sa mga ginikanan mo sa imo kung makahibalo sila. Bahala na lang gani. Pero tapos na yung pamatod, kuya. Mapakasal ako kay Alex. Total, may obra naman ako. Kagamo man si Alex. Kagbisan paano, mabuhi na kami. Bisan diin kami makaapok. Sige na lang gani, Ote, saan o gusto mong hiwato ng inyong kasal? Sa March 5, 1980, Birthday ko na sa madason ng bulan. Amo gali. Happy wedding, Kag happy birthday na lang dayon. Nagpasagot ako nga magpakasal kay Alex. Ganigin hikot namon ang mga papeles. Krang solo nga nakahibalo, among akon abyan nga si Judy. Sa pagpadayon ko pagin. Ay, ano ni man? Wala na ang judge? Hindi naman dayon ang inyo kasal sa adlaw nga ini Maya? Ha? Nga man, Jud? Wala ka mo dayon makaabot mo. Gani naghalin na ang judge, kaya hindi na siya makahulat sa inyo. Ano kay nagkuha pa abe kami sa sedulam? Ang maayos sini, dire lang kamo anay matulog sa city. Para buwas, aga pa kita nga makakadto sa City Hall. Kag mahiwat dayon ang inyo nga kasal. Mayo paguro, no? At di rin na matulog, Di rin na kita mapaligad sa gabi sa syudad, Maya. Diin ka maghalin? Nga wala ka makapauli kagabi? Ay, kwantay. Nagabihan abi ako kay ginagda ko sang friend ko sa birthday niya. Kani, dito na lang kami nagtulog Kababaye sa imong atawo kung diin-diin kilang imo iya nagatulog. Anon ko abi tay kinagabihan ako mo. Karito ba dagid bla sa imo Maya mo? Karon kung nila ko makapugong, masakit ka sa akon mo? Gusto na ina, Maya, magsulod ka sa kwarto mo. Sige na. Oo, nay. Hindi ako magpanugid, na nagpakasal na ako kay Alex. Kibasi bala kung mapatay ako ni tatay sang kastigo. Di na si Maya. Ato sa kwarto niya. Kag wala siya nagwa. Wala man siya nagkaon. Pabayida siya. Rito ba dagid nga sari sa babae? Mabayida siya nga mapatay sa gutom. Nakahibalo ako nga nagahulat sa imo si Alex, Maya. O ano? Gusto ka gid nga makig-upod sa iya? Oo, nay. Pero sa ano ko na mabuhat? Kinagabantay si tatay sa akon. Inagaling mabudlay. Kay nagabantay siya. Agod nga hindi ka makahalin. Pabayin na lang bala ninyo ako nga mag-upod kay Alex?
Kay kasal naman kami sina. Ano? Oo, Nay. Nagpakasal na ako kay Alex. Bana ko na siya. Diyos ko. Nga nabuhat mo, ina. Patyon ka sang amay mo kung makahibalo siya sina. Sa legal naman ako nga edad, Nay. Wala lang ako nang pahibalo sa inyo, kaya nakahibalo ako nga hindi mang pasugot si tatay. Ay, Diyos ko. Hindi ako makahibalo kung anong buhaton ko sa inyo. Gamo ang bungahon sinang ginihimo ninyo, Maya. May kantuan ako. Bantayan mo si Maya sang maayo, ha? Oo, Madugay ka bala dito? Base, pero piliton ko nga makabalik dayon, Ate, sige, Akong mahibalo kay Maya. Base kung maglakat naman siya, ha? Bantayan mo siya sang maayo. Oo, gani. Sige. Amo na ako. Ato na siya. Kadtuan ko si Maya. Maya, mahimo ka na nga makalakat. Ay, Nay? Wala na si tatay mo. Naglakat siya. Gani himusa ang mga bayo mo kung gusto kaging nga mag-apas kay Alex. Ay, matuod bala, Nay? Oo. Gani, sige na. Maglakat ka na. Kung gusto mo nga mag-upod sa iya. Kaliting imo tion. Samtang wala pang imo amay. Ati, oo. Oo, Nay. Oo. Ano nga naglakat si Maya? Ang wala sang huya nga babae? Ginasupag niya ako? Pabayin na lang si Maya nga mag-upod kay Alex. Be, nakahibalo ka ba lang nga may asawa na ang lalaki nga to? Nakasal na sila ni Maya. Be, ano? Oo, nakasal na sila ni Maya. Kag kinahanglan nga pabayan mo na lang si Maya nga mag-upod kay Alex. Be, nakasal na sila? Kag wala siya ng pahibalo sa aton nga duha? Mo nakita mo na? Nakita mo na kung ano nga sari sa babaeng anak mo nga ina? Wala na kita sang mahimo. Ara na siya sa husto nga edad. Gani pabayin na lang siya kung mag-apa siya kay Alex. Makamang siya nga daw sa manog kung magbalik siya. Mahinulsol siya paglalis nga inisakon. Mahinulsol gid siya! Nagpakasal na gali ka mo nga duha ni Alex? Oo, nang. Kag paano si Jutay? May mga bata ka mo nga duha. Alex? Oo, Maya. May kalivin ako nga babae sad to. Apang wala kami makasal. Amo gani nga nagpakasal ako sa imo. Kun amo, matuod na ginasiling ni tatay? Oo, Maya. Pero ikaw ang ginahigugma ko. Gani sa imo ako nagpakasal. 3 ng anak ninyo, Alex. Paano na lang inakaron? Kung tani si Jutay ang ginpakaslan mo? Nang wala sambisan sino nga makadikta sa akon kung sinong akong pakaslan. Kag hindi lang ina. May anak ka pagin sa laing nga babaye. Alex? Matuod din na, Maya. May anak pagid ako sa isa ka babae. Pero wala na kami sadto. Wow, Alex! Magamugid ina! Magamugid ina! Pabayin na lang ina, nang Wala sila sang labot sa kabuhi ko, nang. Wala sila sang labot. Gusto gid man gali nga maakig si tatay. Matuod ang inasiling niya nga may asawa ka na, Alex. Maya, nahimo ko lang ato. Bangot ikaw ang ginahigugma, kuya? Paano inakaron? Basi kung gamuhon niya kita. Hindi na matabo. Hindi nila na mahimo. Ganihatagi lang ko sang kay gayunan. Nga pamatudan ko sa imo. Nga ikaw ang ginahigugma ko.
Kag unungan ko ikaw tubtob sa numaya. Unungan ko ikaw. Nang, nakatultol ka bala sang dress shop ni Jutay? Oh, ha? Nga, Amaya. Makikita ako sa iya. Nga, awayon mo siya? Aba, hindi. Luyag na ako makaibalo. Kung matuod nga, wala na sila sang kaangtana ni Alex. Ikaw ang iyagin pakasal, Maya. Buot silingon. Ikaw ang iya na luyagan sa tanan. Bisan pa, hindi ako maglinong. Tubtob hindi ako makahibalo sang kamatuoran. Ay, hindi ka magpalibog nang Hindi ako maghimo sang gamo. Oh, may kinahanglan ka? Asawa ko ni Alex. May mo ba lang nga makasulod? Nga Luyag na ako nga makighambal sa imo, Jutay. Magsulod ka. Wala ako magkaibalo. Nga may relasyon ka mo ni Alex antes ako nagpakasal sa iya. Kung may salabton siya sa imo, hindi ako magpakasal sa iya. Apa nagsala ako Nagpati-abi ako nga ako na ang ginahigugman niya. Nagkari ako. Agod hibalon. Gusto ko mahibalan ang kahimtangan ninyo sang inyong mga anak. Nagabaton bala ka mo sang sustento kay Alex? Wala bala niya ka mo ginapabayaan? Nga kinahanglan pa nga magkadto ka diri. Hindi namon ina kinahanglan. Hindi ako maglinong. Kag malipayon. Kung nagkaibalo akong may nagaantos tungod sa akon. Ibalik ko sa imo si Alex kung kinahanglan. Wala kami sang anak Kag ikaw may ara. 3 kabilog. Handa ako magpaumod para sa ila. Tumalagsahon ka, Maya. Apang sa nasiling ko na, hindi na kinahanglan. Wala kasang sala sa pagbulagay namo ni Alex. May nobyo ako sadto. Nagbulagay kami. Apang sang ulihi, nagbalik siya sa akon. Apang ulihi ng tanan. Bangod nagaupod na kami ni Alex. Apang sang ulihi, nagpamatod ako nga balikan ng lalaki nga ato. Tungod siya ang akong ginahigugma. Kag nagpasugot man si Alex, gani nagbalik ako sa iya. Kag nagpalayo si Alex. Ang matuod, si Alex, hindi taga diri. Taga Luzon siya. Kag sa nasiling ko na, hindi namon kinahanglan si Alex sa amon kabuhi. Parte sa akon mga anak. Ginakabig sila nga daw kaugalingon nga anak sang lalaki nga ginapakamahal ko subong. Nga nanginbana ko. Ginasugid ko ini sa imo. Bangon nakita ko. Nakita kong katampad sang imo balatsagon, Maya. Nakahangup ako. Kag salamat sa imo. Ay, kabiga ko nga abyan. Kag salamat man sa imo, Jutay. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago.
Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Wala ako nagpanugid kay Alex nga nagpakikita ako kay Jutay. Hindi sala ni Alex kung nga nagbulagay sila. Kagsugod sadto, naglinong na ang akong balatyagon. Napamatud-an ko nga ako lang ang ginahigugma ni Alex. Maayos siya nga bana, kanagang panay gid man sila ni tatay. Nakaangkon kami sang duwa ka anak ka lalaki. Ang kamanghuran, may asawa na subong. Apa ang kamagulangan, wala pa. Kagato siya nagkatrabaho sa iban nga pungsod. Hasta rin na lang ang akong pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Maya. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tung tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa taknag alas 5 sa hapon. Mayong hapon, mga kabombo Negros Occidental sunod sa Bacolod, kaprobinsya sa Negros Occidental. Nakapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Biyernes o kon Sabado petsa 24 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tatang sa nga Christmas countdown, 92 dias na lang ang nabilin Pasko na. Kagaron mga kabombo dito na kita sa aton sa nga mga headlines. Masobra 4 milyon ka pesos ka balor sa suspected shabu nakuha sa 2 ka anay preso sa Barangay Bata, Bacolod City. Bubon sa Purok Laurel sa Bakyas, Mansilingan, negatibo sa cholera contamination. Grupo sang mga mamumugon ginalantaw nga pagpanghangkat sa gihapon na pisar nga nagbalik na ang Mascar Festival sa syudad sa Bacolod. Manunudlo sa syudad sa Bacolod, nagpanindugan nga mas madamo ang problema sa sektor sa edukasyon kumpara sa face mask. Masobra sa 100,000 ka pesos ka balor sa suspected shabu nakuha naman sa high value individual sa Barangay 2, Bacolod City. Kag mga kabombolito na kita sa Maritalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Glory Faith El Shario. Tag ako naman si Bombo Pon, si Espino. Masobra sa 4.5 billion pesos ang balor sa suspected shabu nga na-recover sa drug bypass operation sa Purok Riverside sa Barangay Bata, Bacolod City. Alas 12:30 kainasang kagahon. Ang operasyon ang ginpregayon sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit o kon BCPO CDEU. Ang mga sospechado ng kilala sa Erwin Bilonyo alias Boy, 34 anyos, single residente sang Zone 11, Barangay Dumanan, Bacolod City, kag Anthony Solon, 38 anyos, residente sa Purok Riverside, Barangay Bata, lunsay mga high value individual. Na-recover sa 2 ang anom ka tied transparent plastic bag kag 11 ka mga transparent plastic sachet sa suspected shabu. Kalakip na ang buy-bust item. Ang sospechado o kung suspected shabu ang ginabanta karagabugat sa 675 gramos karagabalor sa 4.5 million pesos o 4,590,000 pesos. Nakuha man sa maini ang 3,000 pesos nga buy-bust money, isa ka sling bag, isa ka coin purse, kag 300 pesos nga cash proceeds. Sa interview sa Bombo Radio kay CDU Head Police Lieutenant Joven Mogato, nakabato sila sa report nga may nagabaligya sang shabu sa lugar sang buy-bust operation. Gani ini ang gin-validate tubtub nga nakasa ang buy-bust kagabi. Sunod kay Mogato, madugay na sila nakabato sa report nga nagabaligya sang shabu sa Erwin Bilonyo kag gitungaan Manila nga ini ang madakpan sa operasyon apang aware na ini sa hulag sa mga pulis bangod nakaagi naman ini preso. Si Bilonyo ang napreso sang tuig 2012 bangod sa kaso nga homicide. Apang nakagwa sa prison matapos magpiansa. Sa tuig 2017 na preso man si Bilonyo matapos nadakpan sa drug bypass operation karakagwa sa prison sa Enero subong nga tuig. Si Anthony Solo naman ang napreso man bangod sa kaso nga robbery kag sang Lunes, Setyembre 19 lang siya nakagwa sa prisohan. Suno kay Mogato, nagtinir sa Solon sa balay na Bilonyo kag wala pa nakapauli sa ila balay. Halin sa nakagwa ini sa prison bangod mag-abyan sila sang nauna.
Nakibot naman ang otoridad nga magkaupod sa Belonio kag Solon sa isa ka balay bangod si Belonio ang anay mayor nga target. Suno sa monitoring sang CDU sa gwa sang Region 6 ginakuha sang duha ang drug supply kag ginpasulod ini sa Bacolod paagi sa isa ka courier. Ang duha ang preso na sa karon sa Bacolod Police Station number 2 kag ginahanda na sa otoridad ang kaso nga paglapas sa Section number 5 kay Section number 11 sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dipon sa aton ibalo nga hamon nga target nga binula na naton nga gina-target nga ginapanilaga naton nga kung may sansa ibaybas naman para gali siya kay ang ngalan labi nga si kwan nga nakalabot sa aton si alias Boy ginra-verify naton dira no kay hindi man kilala man gid sang kwan sang aton nga alpa kay mga baguhanon mga itsura. Si Police Lieutenant Joven Mugato ang pinuno sang City Drug Enforcement Unit sang BCPO. Negatibo sa cholera contamination ang mga bubon sa Purok Laurel sa Bakyas, Mansilingan, diri sa siyudad sa Bacolod, naging paidalom sa laboratory test matapos nagsuprer sang diarrhea ang isa ka residente sa lugar kag nagwa sa test sa ospital nga ini ang positibo sa cholera. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Rodolfo Boy Pico, mahimo nga sa pagkaon nakuha sang pasyente ang bakterya bangod siya man lang ang isa sa bilog nga panimalay ang nagsuprer sang diarrhea. So kay Pico, hindi man makatugas ang infection ang E. coli bacteria nga na-detect sa tubig, mangudtuman man ang mga inikajutay. Una na nga ginpahayag sang pasyente nga nagkaon ni isang leftover nagikan sa party tinalikdan nga adlaw nga wala na init. So sa punong barangay, i-decontaminate sa gihapon ang tubig sa bubon, bangod nag-abiso man ang Bacolod City Health Office nga mas maayo nga irregular ang pagbutang sang chlorine, ilabi na nga may suba sa Purok Laurel kag may mga pamalay sa higad sang suba. So kay Pico, hindi masiguro nga wala sang higko nga nagailig sa suba bangod sa Poso Negro sa mga pumuluyo gani mas maayo nga ma-decontaminate ang tubig sa mga bubon. Ang mga artesian wells sa Purok Laurel ang ginbutangan sang chlorine ang sarang na magamit kahapon bangod 24 oras naman lang ang hulaton matapos ang pagbutang sang chlorine. Negative sa cholera contamination ng tubig. No? Posible base sa mga ginkaon, nga mga pagkaon. Base may ala sila kaon, nga kontaminado. Amo na sa ilat, siya malanya ang biktima. Pero amo na, according sa kay Dr. Grayston, negative ang tubig sa cholera contamination. Si punong barangay Rodolfo Boy Pico sang barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Wala o kamakonsal sa Bacolod na nagduso na sa ordinansa para sa Bacolod Comprehensive Health Program Ordinance o Backship Ordinance. Ang ordinansa ang naghatag sa detalye kung paano magprehistro kag ano ang benepisyo nga makuha sa beneficiaries sa nasabit nga programa. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Calao Puentabella, ang chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Panlungsod, nagduso na sila sa ordinansa para sa flagship program sa alkalde sa syudad sang Bacolod Comprehensive Health Program o Backship. Suno kay Puentabella, sa Miyerkules lamang na finalize ang ordinansa bagod mayra sang mga ginakonsulta man sa ilang consultant nga mga guidelines bangod ang opisina sa alkalde ang maghimo sa isa ka health program. Nagapadayon naman ang nagapadayon naman sa karon ang Backship e-consulta kusirin mayra sang target nga 10,000 ka beneficiaries nga ginapatigayon sa government center. Nagapadayon naman ang Backship e-consulta sa mga barangay nga ginalakipan sang Alangilan, Vista Alegre sa Granada kag Mansilingan kusirin isa man ini ka ginakabig nga medical mission sa nasambit nga health program. Yes, upod sa aton nga mga kaupdanan sa konseho, 7 ka upod naton, 8 dala ako. Nagduso na kita no sang isa ka backship ordinance kung sa diin ang guidelines maga-define no kag ang paano maging member kag of course kung ano ang mga benefits no nga mahatag sini. Si Councilor Calao Puentabella ang chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Panlungsod. Nagapati ang General Alliance of Workers Association nga pagpanghangkat ang pagbahon sa ekonomiya bisan mag-resume na ang Mascara Festival subong nga tuig apang makabulig ini bisan paano. So kay gawa Secretary General Wenny Sancho, wala sang kasiguruhan nga makabatak sa ekonomiya ang festival bangod padayon ang pagsarurot sang balor sang piso samtang nagsaka naman ang interest rate ang Bangko Sentral ng Pilipinas. So kay Sancho, ipasa man lang sa mga negosyante sa mga konsumidor ang saka sa interest rates ng ilang mga loans. So diri may festival sa Bacolod apang dapat nga lang tawon ang kabugusan nga Western Visayas.
Ang inisyatiba sa Bacolod City Government kag Provincial Government sa Negros Occidental ang dako nga boost sa economic recovery sa syudad kag sang probinsya. Aminado naman ini nga magadako ang spending sa isa ka pamilya kung dako ang income. Sini kada bulan nga makabulig sa ekonomiya bangod nga magadako man ang sirkulasyon sang kwarta. Sa tion sang festival nagadugang naman ang mga workers ng pila ka kompanya bangod sa promotions kag makabulig naman sa expenditures sang mga tawo. Comes basta mag-December na gani, there are what we call additional workers, no, employed. Pareho abi sa mga promo, nag-employ na sila sa mga promotional workers, project workers, and all kinds of workers in order to supplement the regular and the contractual workers already in the labor force, no. Sigawa Secretary General Wenny Sancho. Nagpanindugan naman ang grupo sang mga manunodlo sa syudad sa Bacolod nga mas madamo ang dalagko nga problema sa sektor sa edukasyon sang sa pagsuksok sang face mask. Ini kasunod sa Department Order gipagawa ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte Carpio nga sarang maggamit sang face shield bilang alternative sa face mask kung kinahanglan nga magwa ang bilog nga guya sa estudyante, manunodlo o kon mga non-teaching personnel. Sa interview sa Bombo Radio kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, hindi garanti ang face shield nga makasagang sang virus. Sunod rin mainit man suksoko ng face shield bangod bilog ang guya, ang bilog nga guya ang ginatabunan. Kaya bisan isanitize lang ini, hindi naman garantiya nga luwas sa virus ang nagasuksok siringa. Sa subong sunod kay Langre, mainit ang panahon, gani may tendency nga kakason sa mga estudyante ang face shield agud nga trapuhan. Nagapati si Langre nga dapat magkonsulta ang Vice Presidente sa Interagency Task Force kay sa Department of Health agot sa order bangod ginkakas naman sang iban nga pungso na policy angot sa face shield. Sunod sa principal sa Bacolod City National High School kung tani ginkonsulta anay sa Vice Presidente ang policy kaangay sa ginpagwa sa nga statement nga hindi obligado ang mga estudyante nga magsuksok sa uniforme. Sunod diri hindi na sila makapiar sa mga nagasulod sa eskwelahan bangod na may yara sang wala nagasuksok sa uniforme nga pagpangawat gali ang tuyo sa bulutuan. Panindugan sa principal madamo sang dalagko nga problema ang mga eskwelahan nga dapat tatagan sang pagtamod sang departamento. Although nga bisan doon hindi ka na-pabor, gina-implement mo na siya, makahatag na isang lalisay, ang atong nga uniform na sa langisag, damo sang gasulod, bisa hindi ta ma-identify, bago may kapangawat, amo na blaga, ang relevant, ang pinaka-importante, ang mga tutukan na ng Secretary Sara. Tapos, before yan naguro ipagwa, i-consultayan na sa natungdan kung ano ini, kung ano ini. Si Mr. Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Samtang dako pang isa ka persona sa gimpatigay nga bypass operation sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City kagabi. Ginkilala ang nadakpan kay Noel de Divas alias Nognog, isa ka high-value individual, 23 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. So kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod City Police Station 2, nakuha sa paginakop ni de Divas ang lima ka hit sealed transparent sachets ng isa ka small hit sealed transparent sachet sang suspected shabu. Kag ginabanta nga nagabugat sang 26 grams kung sa diin ginabanta man nga nagabalor sang 176,800 pesos. So kay Pendon, ang suspect ang nakaagi na dakop sang police station kag under probation ini apang liwat nga na-monitor nga nagbalik sa pagduso sa illegal nga droga. Mga duha man katuig ang suspect nga napriso antes nakagwa. Nakahunong na ini sa Bacolod Police Station 2 kag natala na ang pasakaan sa nagkakaigo nga kaso. Batok ni kay Noel de Divas alias Nognog, 23 anyos ni kag presidente man sang sining Purok kag barangay. Sa pagpanguna naton kag kaupod naton ang Philippine National Police Drug Enforcement Group kag ang Regional Intelligence Unit na patigayon ni naton ang operasyon nga gikasar naton sa aton nga suspitsado. Si Police Captain Paul Vincent Pendon, sang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Samtang parayon nga ginabulong sa ospital isa kinablos matapos nga ginbuno sang kaugalingon nga tiyo sa gwa sang Ilapuluyan sa Ciudad Molave sa Barangay Nagasi sa Carolota City sang Huwebes, Setyembre 22. Sa ginkilalang biktima kay Almark Alarcon,
18 anyos sa edad residente sang nasambit ka lugar. Santo sa investigasyon sa mga kapulisan, gipahig sa witness nga alas 9:10 ang gabi, Huwebes, nagmaoy ang suspect nga si Marlon Arlon Jr. nga ara sa influenza sa Bacolod, Ilimnon, Kusariin, nagmaoy sa tubang sa isa ka sari-sari store. Nabatian naman sang biktima ginimo nga sang hubog sini nga tiyo, pangula sa madamo nga istorya ginbuno sa suspect. Ang biktima sang dala sini nga kutsilyo Kusariin, naigo sa nawalang nga kamot, apang naigo naman ang nawalang nga bahin sang tiyan sini. Gidala naman gilayon sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Galon man nga nagpalagi ang suspetsado sa wala ni buloan nga direksyon. Parayon sa karon ang ginapagian nga hot pursuit operation sa mga otoridad sa posible nga pag-aresto sang suspetsado. Kag sa katapusan nga balita sa Japan, planchado na ang security preparation kag protocol para sa state funeral sa nganay Prime Minister sang Japan nga si Shinzo Abe sa Martes, Setyembre 27. Madumduman nga napatay si Abe sang Hulyo 8 matapos gintiro samtang naga-deliver sang speech sa higad sang dalan. So kay Bombo correspondent Josel Palma, ganalauman nga magadangat sa 4,300 ka mga opisyales nagikan sa nagkalain-lain nga pungsod ang magatambong sa state funeral nga patigayunon sa Martes. Ini ang ginalakipan sa 3,600 nagikan sa Japan kag 700 kaiban pa ang magagikan sa luwas ng pungsod samtang magatambong man ang nagikan sa nagkalain-lain nga sektor. Nagikan sa 218 ka mga pungsod, 117 ang mapadala sang representante. Samtang ang 101 naman ang tiglawas ng ilang envoy nga yara na sa daan nga sa Japan kaangay sang embassy officials. Pangabayon naman ang mga magatambong sa state funeral nga magasuksok ng face mask agon malikawan ang paglaptas ng virus kay hinguyon man nga maghimo sa infection prevention measures kaangay sang pagdisinfect sa mga kamot. Ini ang baliskad sa patakaran sa state funeral ni Queen Elizabeth II sang Lunes nga hindi obligado ang mga attendees nga magsuksok ng face mask. Ang state funeral ang hiwatan sa Budokan venue sa sentro sang Tokyo. Makig-istorya naman si Prime Minister Fumio Kishida sa mga leader nga nagikan sa 50 ka mga pungsod agon nga mapakita sa mga Hapon ang significant nga oportunidad nga ginahatag sa funeral democracy. Sa karon madamo ang nagaprotesta sa paghatag sang gobyerno sa state funeral kay Abe, maud sila ang nagapanindugan nga ini nagakaangay nga gastuhan sang gobyerno para sa iyang nga lubong. Ang mga foreign guests diri subong mga Bombo Early ang mag-a-attend sa state funeral ang pangabayon nga magsuksok sang face mask para malikawan ang paglapnag sang novel corona kag hingion man ini sila nga magkuha sang infection prevention measures kasubong sang pagdisinfect sang mga kamot sa adlaw sang state funeral. Suno ini kay Chief Cabinet Secretary Hirokazu Matsuno sa press conference. Si Bombo correspondent Josel Palma, direkta sa Yokohama, Japan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon mga kabombo. Ato na parabalikan ang mga headlines. Masobra 4 milyon ka pesos kabaror sa suspected shabu na kuha sa 2 ka anay preso sa Barangay Bata, Bacolod City. Bubon sa Purok Laurel sa Bakyasman, Silingan, negatibo sa cholera contamination. Grupo sa mga mamumugon ginalantaw nga pagpanghangkat sa gihapon na pisar nga nagbalik na ang Mascara Festival sa syudad sa Bacolod. Manunudlo sa syudad sa Bacolod, nagpanindugan nga mas madamo ang problema sa sektor sa edukasyon kumpara sa face mask. Masobra 1 ka milyon o kun 1 ka 2,000 ka pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa high value individual sa Barangay 2 Bacolod City. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 22 dias na lang, Pasko na. Kagsabi na mga kabombo sa Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kagakuruman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Kag sa aton nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo sugal. Sugal immoral, santo sa panindugan sang simbahan. Gani pagsunod sadto sa STL ang ginpunggan. Bishop Navarra ang mabaskog na nagpanindugan. Gani mayor's permit, wala ini ginatagan.
Sa karon nga administrasyon sa siyudad sa Bacolod na banaw iniliwat. Matapos may sayran nga may nagapataya nga pakawat. Gani si Colonel Martyr manugpataya ang ginpangdakop. May isa ka konsehal ang nagbuyagyag santo sa iya paghangop. Ugaling dumapaso ang pagdinakpanay. Konsehal Espino lain naman karon ang iya laygay. Wala kuno siya nagsugo nga pangdakpon. Kaya iya lamang nga sa mayor's permit sila paaplayon. Kuno sa PCSO sila may prangkisa. Makaoperar bisan sa diin nga bahin 10 sudta. Amoy niyang ila ginakatan nga rason. Gani hindi sila dapat nga pagadakpon. Matuod nga sila sa PCSO may prangkisa. Apang sa gihapon kinahanglan ang permit sang LGU nga mag-operate sila. Rono gikan sa sanggunian isa sa mga kinahanglan. Wala pa gani nila ini masuguran. Sa karon mayara kita balantayan. Mayor's permit bala ang pagapirmahan. Kay diri karon naton mapamatudan kung ano ang magapangibabaw, moralidad o konsugal nga makahalawhaw. Ang ini nga panguna-una ay pananawa ng impadala ni Antonio Cervantes sang Barangay Villamonte, Bacolod City. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga adlaw sang Sabado, petsa 24 sa bulan sang Setyembre sining nga tuig 2022. Kag para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayara na lamang kita sang 92 days to go before Christmas. Tugal umon, no? Kaga maulanon nga hapon, mga kabombo. Kamusta ang inyong Sabado? Sining hapon na ato naman pagdiskusyonan ang pila ka mga nagapangulo nga mga balita lokal, balita national, balita international. Kaga kasubong man ang lakat sang panahon. Kag inyong makaupod sining hapon, si Bombo Jairi de los Reyes. Pati kamusta ang inyong Sabado, no? Dugay-dugay mag-checkyer kita sa Pag-asa tuhoy sa sitwasyon ni severe tropical storm Karding. Although nga ara siya sa may bahin sa Aurora sa uli sining lakat, apang we'll see no kung ano ang mga epekto sini diri sa aton sa Visayas, sa partikular na sa Negros Occidental. Kaya sining hapon no although mabalaton nga mahinay man ang pagbubo sang ulan diri sa Bacolod, diraya sa inyo sa pila ka bahin sa Negros Occidental. Kamusta? Pero magalumon gid ang sitwasyon diri sa may syudad sang Bacolod kung may mga gamay nga pagdaguob kag pagpangilat.
Apang ang pag-ulan ang magalumon nga tiyempo ang hindi makapugong no sa kalipay, especially sa aton nga mga tagdaog sa enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM subong adlaw kaina ginpatigayon na ang grand draw sang enhanced swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. May mga mapalaron gid kita nga mga kabombo no nga nakabaton sa nga dalagko no nga mga balor sa nga papremyo paagi lang gid sa paghulog sang ilang mga entry. Sumiyara kita sang major prize winner no ang maswerte gid nga tagdaog sang aton nga first prize sa aton nga major prize winner si Ma'am Ninita de los Reyes. Ba parehas pa kami pilido ba si parente ko ni siya no si Ma'am Ninita de los Reyes ang Purok 2 Purok 2 Barangay Villamonte nga nagdaog sang 20,000 pesos. Second prize winner si John Rel Venancio no sa Barangay Pahanukoy nga nagdaog sang 10,000 pesos. Kag si Rona Ributon, third prize winner sang Barangay Felisa nga makabaton sang 5,000 pesos. Siyempre may araman kita sa mga consolation prizes no. 5 ka mga maswerte nga tagdaog sang tag 2,000 pesos no, tag 2,000 pesos. Una dere si Gerardo Ruby sang Barangay Silay o na Barangay Rizal Silay City, makabaton sang 2,000 pesos. Eduardo Aros, sang Barangay Mambulak, Silayman. Si Sir Mauro Martir, sang Barangay Pahanukoy, diri sa siyudad sang Bacolod. Si Ma'am Elsa Tipawan, sang Kamingawan, Barangay Talok, Bago City. Kag si Ma'am Jenny Canlas, sang Barangay Alihis, Bacolod City. Sila ni nga 5 ang makabaton no, sang tag 2,000 pesos nga premyo. Ining ginaano nato no, ginatry nato nga pakikangutan ang aton nga mga major prize winners either kay Ma'am Ninita de los Reyes nga nakaangkon sang 20,000 pesos o nagdaog sang 20,000 pesos or kay Sir John Real Venancio sang Barangay Pahanukoy nga nagdaog no sang 10,000 pesos or si Ma'am Rona Ributon sang Barangay Felisa nga makaangkon or nagdaog no sang 5,000 pesos. Agod nga mabatian tama no ang ilang mga testimonies, ang ilang kabuhi no kag kun ano man nga bulig ining ilang nga nadagaan no, kung ano mangin impact sini kasubong man ang ilang pagpasalamat kag ang ilang man nga mga pagpangagda sa aton nga mga kabombo. Maayo man nga balita sa mga motorista no kag sa mga drivers dira naton kag sa mga operators kaya isa na naman kahugnat sang rollback pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo ang ginalauman sa masunod nga semana. Isang ika-4 na ini no nga asod-asod nga semana sang rollback pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo. Ginalauman nga ang presyo sang diesel ang magadubo sang 1 peso and 20 centavos, tubtob 1 peso and 30 centavos. Ang presyo naman sang gasolina ginalauman man no nga magnubo sang 1 peso and 50 centavos, tubtob 1 peso and 60 centavos kada litro. Although mahambal kita piso-piso man lang no, medyo mahambal kita kado awat-awat man lang apang maayo na lang gid ini kaysa nga another oil price hike na naman nga projection sa masunod nga semana. Ten kerosene wala pa nakapagwa sa projection ang Unioil Petroleum Philippines pero this week no o kana sang Martes nagapatuman man sang decrease sa presyo sang kerosene. Dugay aton man kuhaon kaya Bombo Carla May Defensor ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod sining hapon no magulugal umon kaya may ara to sang report si Bombo Carla situational report si Bombo Carla sining hapon tuoy sa sitwasyon sang syudad sang Bacolod kag may ara man sang report si Bombo Carla tuoy sa isa ka senior citizen nga patay matapos no nabungguan sang salakyan sa may Barangay Villamonte. Maghalong no gid kita especially sa mga naga-drive maghalong gid kag mangin na responsable gid no sa pag-drive kaya ang kabuhi kung madula hindi na naton mabalik. Kag sa mga netizens syempre sa mga vehicular accident na bala naton nga mga ginapang post no aga naganon ta man ang magkomentaryo although mahambal kita nga example ay sala abi no ang suspect especially sa vehicular accident no dapat mangin responsable gid man supposedly ang duha gid ka party especially ang suspetsado apang hagan-haganon taman magkomento mga kabombo no kay kung kaisa ara bala nga nagaka-oro nga na nagaka-trauma na nagani ang suspect tapos do gina do ginaduso ta bala no do kilala tagi nga buong pagkatao no especially kung aksidente ang natabo bala so maghalong gid kita sa mga ginapang type nato no kay grabe na nga trauma bala no sa isa ka tao nga nakapatay siya no
nakabunggo siya. Tapos grabe pa dayon ang aton nga pag wala kita nagakabulig bala no. Kabalo na sila nga mga responsable sila dapat. Pero muna ang aton nga pag-comment sa mga malain nga mga tinaga nga overboard nga mga tinaga batok sa isa ka tawo, wala na nagabulig sa sitwasyon. Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Yara sa piyang linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, mayong hapon, please come in. Yes, Bomba Jai, mayong hapon. So, do gabi na, no? Bomba Jai, no? Alas 5, kung manog alas 6 pa lang sang gabi, dulom na ang aton sining palibot, Bomba Jai, no? Tigmagod man sa Bagyo, no? So, sa subong atin ka-experiensya kita sa pag-ulan-ulan dari sa syudad sang Bacolod, kag sa pila ka mga parte, mansang Negros Occidental, Bomba Jai. So, sa subong ti ang makita naton dari sa dalanon, medyo traffic Bomba Jai, bumper to bumper subong diri man lang sa area sa Dalan Lacson. So amo giniya permi ang matraffic diri sa syudad sa Bacolod, amo ini nga parte nga dalan ang permi gid. Sige, so aton balikano si Bombo Carla mga kabombo, kaya may kita sa mga technical error, pero makitanto naton sa live ni Bombo Carla sa mga naglantaw sa atong nga Facebook live nga basa gid no ang dalan kag madulom na alas pa lang 41 minutos pa lang ang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon, pero madulom na sinahambalta na bangod nga maggulugal umon gid ang aton nga tiyempo. Sige, yar sa pikalinya si Bombo Carla. Bombo Carla, please come back. Yes, Bomba Jai, ang isa talaga ro mga gawin natin communication kito nagdudula ang signal. Pero subong nga Bomba Jai ti amo nino ang sitwasyon dari sa may Dalan Lacson, especially sa may 27th Street na Bomba Jai. So pakadto na ini sa may Ramos nga dalan, makita naton na bumper to bumper gid no. Pero madasig man ang flow, pero ti makita gid naton nga madamo sa salakyan ang ari diri sa may Dalan Lacson, Bomba Jai. So mambal naton do isa pa lang gani ka oras na nga nagaulan-ulan, pero makita na naton nga basa gid ang dalanon Bomba Jai. So amo na lang gid na sa aton sining mga motorista, sa aton sining mga kauturan yung mga drivers, hinahinay lang gid sa pagpadalagan kay expectar gid naton o kun mambal gid naton nga madanlog ang aton sining dalanon subong nga hapon. Kang magutok na gid gani actually Bombo Carla no, especially nga nadugangan na gid ang aton nga mga modernized jeepney. Yes, Bomba Jai, amo gid no, madamo naman kita diri sa masiklatan yung mga modernized jeepney. Pero Bomba Jai, nagbuhin kag nagdugang man Bomba Jai no, kahit ang mga modernized ni Bomba Jai, ginbuslan man ininila ang mga tradisyonal nga mga salakyan na before Bomba Jai. Mga nagbalhin bala nga mga drivers ng tradisyonal, tinagsaylo na sila sa mga modernized jeepney. Pero so far subong kadamo pa man sa gihapon no, maskin modernized man uton na tradisyonal. Puno gihapon no, especially kung Sabado bala Bombo Carla kag amo sini nga mga oras kay nagapauli gid nga daan kalabanan ng mga nagatrabaho kag iban may mga ulubrahon man sa ilang mga eskwelahan. Amugin sakto gina Bombo Jai no, bisan pang wala klase sa subong, pero mga teachers na may leaders nga nabalik sa ila si Rex sa tagsa ka mga bulutuan ay tungod nga gina mera pagid inis lang gina pangkayong iban gini nagapaminta pagid Bombo Jai no, sa ila sini nga mga classroom. So bisan Sabado kayod sa gihapon Bombo Jai. Correct Bombo Carla. At subong makita anta sa imong Facebook live Bombo Carla nga wala naman no, nagaulan. Subong Bomba Jai, nagapanaliti na lang gid no. Gamay na lang ako na hindi damol ang pagtupa sa nga ulan sa subong, pero sige-sige nga iya sige nga pag tupa makita na gini man gani nato sa aton sini nga mga kauturan ng mga motorista, nagasuksok ini sila sa raincoat. Kay kung hindi ka magsuksok sa raincoat o kung hindi ka mamayong, mabasa ka gid. So alungan gid nato ng aton sini nga mga kaugalingon para at least hindi kita makabatsyag sa trangkasok Bombo Jai. Correct Bombo Carla. Kag maghalong man no, ang aton nga mga kabombo, especially sa mga naga-drive bala Bombo Carla, mga responsable gid kaya may senior citizen tong napatay gid matapos na bungguan sa may Barangay Villamonte. Yes, sakto gina Bomba Jai no. So isa ka senior citizen ang napatay no, bangod nga nabungguan ini siya sa salakyan Bomba Jai. So ini nagluntad ini sa may dalan sa may circumferential road Bomba Jai, Barangay Villamonte. Ang biktima diri amo ang kilala kay Sim Balyares, 66 years old. Residente ini siya sa Makiling Street kag Barangay Villamonte, Bacolod City, kag ang
drivers ang salakyan nga Revo Bombajay among ginkilala kay Jose Gregorio Ramon Pabalinas kag residente ini sang Rosewood East Home 6 Barangay Mansilingan Syudad sang Bacolod Bombajay. So nagluntad ini kagabi kag samtang nagatabok ini nga 66 years old ang ini nga senior citizen Bombajay. Wala na talupangdan sa salakyan nga Revo kay naa may ara sa unahan nga truck. So nag full brake ang truck kag doon na blind spot bala ang nagasunod yung salakyan Bombajay. So isa ini siya ka pedestrian. So maghambay kita pedestrian isa ka tawo nga nagatabok sa dalan. Hindi yung Bombajay nga pedestrian lane, no? Maghambay kita yung pedestrian lane ti amo ginay ang lane nga ginatabukan. So kung maghambay kita yung pedestrian, okay na mention ini ni Police Major Richie Gohe nga isa ini siya ka pedestrian. So isa ka tawo nga nagatabok sa dalan Bombajay pero wala ini siya yan nagatabok sa pedestrian lane. So na blind spot ang victim ang Revo kag dito na no nabungguan ini nga 66 years old. So Bombajay ati ang driver subong ara pa sa kustudiya sang Police Station 4 kag ati Bombajay may ara na ini sila una nga istoryahanay na hindi pa man gid full gid Bombajay ang ila sini nga istoryahanay no kay may initial lang ini sila nga settlement na lang Bombajay no. Pero amo pa ni nga to sini nga follow up kung ano pa gid ang ila sini nga istoryahan Bombajay. So Bombajay pamatian pala nato napahayagi kan kay Police Major Richie Gohe. Ay si mo Bombo Carla? Bombajay. At dira sa imo? Yes, Bombajay. Dulom na ang aton sini nga palibot Bombajay do medyo alang-alang. Pero muna initial natin yung impormasyon nga nakuha kay Police Major Richie Gohe nga Bombajay na mayara sang una na nga istoryahanay ang pamilya sang biktima kag sang partner sang driver sang Revo Bombajay. Kag sanambal mo na bala Bombo Carla no at hagon tagi sa aton mga kabombo especially sa mga kadasig bala magkomentaryo or mag-react bala no nga insaktoy na no ang pedestrian amon siya ang taho dason ang ginalabayan sina amon na ang pedestrian lane Bombo Carla insakto? Yes. Try no mo naton ini paklaro sa aton sini nga makaturuan mas mabatian nila sa interview naton kay Police Major Richie Gohe nga ang isa ka tawo nga nagatabok sa dalan pedestrian inang tawag. Pero lain man niya ang pedestrian lane. Amo ni siya ang ginatabukan ta. Yes, Bombajay. So isa ka wanted person ang ginaserbihan sang warrant of arrest sang San Carlos City Police Station sa San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri among gikalala kay Jinggoy Santillan, 28 anyos, kaga residente ini sang San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental, Bombajay. Kaga ini siya, magpangatuo ko ng warrant of arrest ini, offense ini sa paglabag ko na Section 5, 6, 11, and 12, articles ng RA 9165. So, samtang ginaserbihan ini siya, na-recover there are 5 grams ng suspected shabu ka nagbabalo 340 pesos Bombajay. So, susubong, yari ini siya sa kustudiya sa San Carlos City Police Station for proper disposition Bombajay. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bombajay, yung may nang-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla may defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. So amo na mga kabombo no, sa nambal tanati atong natabo dito sa may barangay Villamonte no, dito sa may circumferential road, wala na talupang dan sining salakyan nga may yara sang truck kaga na blind spot. So dito sini nabungguan ang nasambit nga pedestrian o kanang nasambit nga senior citizen. So muna maghalong gid kita no, kamangin responsable gid kita sa pagdrive although kung kaisa kung aksidente mas kinano naton nga paghalong kag paging responsable nang ara balang mabudlay no nang kung aksidente gid ang nagakatabo. So nagasetolay naman ang pamilya kag amo na condolence gino sa pamilya sining senior citizen.
48 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang hapon. So ginapakikangutan nato ng aton nga mga winners no kung makakuha kita sa nga testimony kaga ginapakikangutan man nato ng pag-asa. Kay maga-checkar man kita mga kabombo sa nga lakat no latest nga lakat sa nga panahon sini nga hapon kay sa nahambalan naton mayara kita no sa nga severe tropical storm. Si severe tropical storm Carding kaga ang iya nga latest nga pinakataas sini nga ano no nga tropical cyclone wind signal ara na sa signal number 2. So aton checkeron kung kamusta man ang sitwasyon dire sa may Western Visayas, partikular na dire sa bahin sa Negros Occidental. Kaina alas 3 nga daan sa hapon no as of 3 PM today ang sentro ni severe tropical storm Carding ang yara no estimated nga nakabase 505 km east sa Kasiguran, Aurora. No? May maximum sustained winds ini nga 110 km per hour malapit sa sentro kag gustiness nga tubtob 135 km per hour kag nagapadulong ini west-southwestward no sa 25 km per hour. Di pa panaog na sa pag-asa ang mga tropical cyclone wind signal kag nag-intensify na ining si Carding no into severe tropical storm. So tropical cyclone wind signal number 2 sa bahin pila ka bahin sang Luzon, partikular na sa southeastern portion sa Isabela, northern portion sa Aurora kag sa Pulilio Islands. Tropical cyclone wind signal number 1 naman sa southern portion sa Cagayan, sa Ilocos Sur, no, sa La Union, sa Pangasinan, nabilin nga bahin sa Aurora, sa Nueva Ecija, Tarlac, Bulacan, Pampanga, Zambales, Bataan, Metro Manila, northern kag central portion sa Quezon, Rizal, Laguna, Cavite, northern portion sa Batangas, Camarines Norte, northern and eastern portions ng Camarines Sur, kag northern portions sang Catanduanes. Medyo malayo diri sa may Western Visayas, pang mas maayo gid ko ma-checkar naton sa karon no ang sitwasyon sang ako nang lakat sang panahon kag kung ano man ang forecast no sang aton nga pag-asa diri sa Western Visayas. Abangan din sina no aton anay kamustahon ang aton nga third prize winner sang Enhanced Swerte sa Palengke promo no sang aton nga major prize diri sa Bombo Radio. Yara sa piyang kalinya si Ma'am Rona Ributon ang third prize winner sang Enhanced Swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Nagadaog ini si Ma'am Rona Ributon sang 5,000 pesos. Ma'am Rona, maayong hapon. Kaupod mo sining hapon si Bombo Jairi de los Reyes. Maayong hapon man, ma'am. Kabatian kita sa tingog ni Ma'am Rona ng mga kabombo nga grabe gitang iyang energy. Syempre no, kaya nagdaog si Ma'am Rona. So kamusta ma'am ang feeling kay nagdaog ka sa Grand Draw? Happy gid ma'am. Dako gid nga mabulig ma'am. Ma'am Rona, pila na gani ma'am ang imo nga edad ma'am? Kag ano ang imo nga trabaho? 41 ma'am, 41 years old ma'am. Gaobra ko sa Fatima sa Plaza Mart. Tika ina, ma'am, nagpadulong ka man dire sa Grand Draw o pag bunot sa mga entries? Wala, ma'am. Nagapamati lang kami sa radyo, ma'am. May trabaho ka kaina, ma'am, pag sa Grand Draw? Oo, ma'am. Ato ka to kaina, ma'am, sa Plaza Mart, nagapamati sa Bombo Radio. ma'am. Si paglawag, ma'am, sa imo nga pangalan nga third prize, ano ang imo nga ginhimo? Dahil tumutungbo sa kalipay, ma'am. Oo. Wow. Di ba ma'am, mayara ka ma'am sa mga kabataan? Oo, ma'am. Dua kabilog, ma'am. Nag-eskwela na ma'am ang imo nga mga kabataan? Oo, dua ka high school, ma'am. Duha ka high school. Tid makabulig-bulig gini ni ma'am, no? Oo, ma'am. Dako gid, ma'am. Oo, ma'am. Ining 5,000 pesos nga imo nga nabaton. Madugay ka na, Ma'am Rona, nga nagapakigbahin sa mga promo sa Bombo Radio Bacolod? Oo, ma'am. Ano pa? Nang 2020 pa, ma'am? Mga 2 years naman, mama. Hindi, ma'am, ang labing una kay gayunan nga ikaw nagdaog or nakadaog ka na, ma'am, sa mga previous sa mga weekly, ma'am, kagid ako dadaog, ma'am, kag sang nagligad to bala nga everyday nga draw, ma'am, gadaog man ko da, ma'am. Pero siniya, ma'am, ang ining first time, ma'am, nga nalakip ko, ma'am, no, sa major prize winner? Oo, ma'am, subong lang gid, ma'am. Ano, ma'am, ang imo nga himuon sa imo nga nadagaan nga 5,000 pesos? Dogang alawan sa kabataan, ma'am, kag sa balay man, ma'am.
Dugang sa namon din sa kinahanglan sa pasulod balay namon. Ano mamang imo nga trabaho sa imo nga bana, ma'am? Subong gani ma'am, wala gid sa obra ma'am, kay naoperahan siya ma'am. Ano ang iyang masakit, Ma'am Rona? Ang masakit, naoperahan sa gallstone ma'am, tiwag gid sa subong obra, so gid gani nga nagabutan ko ma'am. So do ikaw kumbaga mamang breadwinner, ma'am, no, sa inyo nga pamilya? Oo, ma'am. Oo. Ano ganito mamang imo nga ma'am, nga entry, ma'am? Alfredete, ma'am. Alfredete. So, lastly na lang, ma'am, no, anong imo pagpasalamat sa imo nga nadagaan kag pagpangagdaman sa mga tagpalamati? Dako gapasalamat ko sa Bombo Radio ug sa FM na nagabutan ko kag dako ini nga mabulig sa akon kag sa nagapamati intraman kamo para magadaog man kamo sa Bombo Radio. Ma'am Rona, thank you so much, gid ma'am, sang sini nga time kag congratulations gid sa imo nga pagdaog. Thank you. Thank you gid ma'am. Maayong hapon. Ngapon man. Nabatian, no, mga kabombo, ang pagpasalamat kag pagpangagda ni Ma'am Rona Ributon sang barangay Filisa diri sa syudad sa Bacolod. Maswerte nga tagdaog sang 5,000 pesos, no. Third prize winner ining si Ma'am Rona Ributon sang aton nga grand draw, no, sa Enhanced Swerte sa Palengke promo sang Star FM kag Bombo Radio. Di ambal gani ni Ma'am Rona, no, timing gid kay ginoperahan sa gallstone ang iyang ang iyang bana. Di siya gid ang breadwinner kay nato pato siya gani sa iyang ginatrabahuan dito sa may downtown, no, kag nagapamati lang siya ti isang nalawagan nga pangalan nga siyang tagdaog. Grabe gid ang tumbo-tumbo ni Ma'am Rona, no, kamabatian man siya tingog nga super gid ang iyang pagpasalamat kay dako gid nga bulig ining 5,000 pesos nga iyang nadagan. So ang dugang nga testimony sa aton nga mga kabombo nga mga tagdaog, no, second prize winner, first prize winner, bantayan lang gid sa mga public affairs programs ang Bombo Radio Bacolod. Saluwat, congratulations gid sa mga tagdaog kag bantayan ta, no, ang palaabuto naman nga promo sa Bombo Radio kag Star FM. 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. So, diri kita sa maton nga mga balita nasyonal, no. Subong adlaw ang ulihi nga Sabado sa pagpanataganay sa educational cash assistance, no, sa Department of Social Welfare and Development sa DSWD. Madamo gid ang diri sa Western Visayas, especially diri sa may syudad sa Bacolod kag sa nagkalain-lain man nga bahin sang Negros Occidental. Although sa una nga part sa pagpanataganay may mga challenges, no. Ara ba lang Biyernes pa lang sa gabi, no, Sabado pa lang sa kagahon, laba-laba ng pila sa mga malls. Pero apisar sila, no, so far sa upcoming nga mga or sa succeeding bala nga mga weeks, no, nangin matawhay man ang panagtaganay sang cash assistance kag sang tinalikdan may gina-announce pa to gani, no, ang DSWD Region 6 na hindi pa sila kuntani makapanagtag sang tinalikdan nga semana kag sini nga semana, pero natigayon gid man kagkainan ang ulihing Sabado sang panagtaganay sang educational cash assistance. By the end of the day, o kung buwas nga adlaw, no, lauman nga makapagwa na sang data ang DSWD kung pila ang kabugusan nga nakabaton sang ayuda generally bala, no, or sa kabilugan gid nga pagpanagtaganay kag kung pila man, no, ang pondo nga napagwa sang DSWD. Sa data, no, 559,000 ka mga estudyante ang nakabato na sang cash aid, wala pa na nadala ang subong adlaw, mas masobra na, no, sa 400,000 lang gid kun tani nga initially nga gin-expect sang DSWD. 58 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Dugay-dugay magasulod na, no, ang aton nga news center, ang mga nagapanguna nga mga balita national. Ining inyo naging kaupol sining hapon si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup
2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Setyembre 24, 2022 sa Christmas Countdown. 92 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, mga lugar na nasa ilalim ng Signal Number 2 at Signal Number 1 lalo pang dumami habang papalapit sa Aurora at Isabela area ang bagyong Carding. Samantala naman, malalakas na mga pag-ulan ibinabala ngayong gabi hanggang sa pagpasok ng susunod na linggo dalan pa rin sa bagyong si Carding. Mahigit 1 million pesos na total prizes naman sa katatapos lamang na grand draw sa Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022. Baldi-balding pa premyo na may kasyahin pa ng Bombo Radio Philippines. Samantala naman, isang kumpanya ng langis abay maagang nag-anunsyo naman si papatupad na rollback sa susunod na linggo. At ang pakipagpulong naman ni US President Joe Biden kay President Ferdinand Marcos nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga Pilipino. Samantala pa rin ang Department of Education Undersecretary Epimaco Dinsing III itinalagang officer in charge ng DepEd habang babiyahe naman si Vice President at Education Secretary Sara Duterte doon sa bansang Japan. Sa ating international news, ang Russia nilinaw na hindi raw kasama ang mga IT workers, bankers at journalists sa activation ng mga reservists na ilalaban sa giyera. At sa atin namang sports balita, ang Philippine Sports Commission nanguna pa rin sa pagbati sa world champion gymnast na si Carlos Yulo sa panibagong gold medal doon sa Japan. Mamaya sa ating entertainment news, cultural films ng ibang bansa na ipinalabas sa Pilipinas magtatapos na bukas. At si US President Joe Biden naman nakisaya sa farewell tour ng legend singer na si Elton John. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, kay Star Nation, unahin muna natin itong lagay ng panahon at siguro mabisuhan na rin tayo ng ating mga otoridad kung saan mga tatama na mga lugar at na rin apektado po na nagbabanta naman na bagyong si Carding. Bombo Weather Update! Abay, yung mga lugar na nasa ilalim daw ng Signal Number 2 at Signal Number 1, dumami pa. May mga detalye pa si Bombo Dennis Hamito. Patuloy ang paglakas ng bagyong Carding at dahil dito ay mas dumami pa yung mga lugar na apektado. Huling namataan ang sentro ng bagyong ito sa layong 475 kilometro sa silangan niyan ng Kasiguran, Aurora. Ang pagkilos ng bagyo ay pakanluran-timog-kanluran. Ibig sabihin, mas pababa pa ang kanyang direksyon. At ito ay sa bilis na 25 kilometro bawat oras. Ang taglay na lakas ng naturang bagyo ay 110 kilometro malapit sa gitna at yung kanyang pagbugso ng hangin ay 135 kilometro kada oras. Dahil nga dito ay nakataas ang tropical cyclone wind signal number 2 sa southeastern portion ng Isabela at southeastern portion ng Quirino, southeastern portion ng Nueva Vizcaya, eastern portion ng Nueva Ecija, Aurora, eastern portion ng Bulacan, eastern portion ng Rizal, eastern portion ng Laguna, northern at central portion ng Quezon, northwestern portion ng Camarines Sur at lalawigan ng Camarines Norte. Habang signal number 1 ang nakataas sa southern portion ng Cagayan na lalabing parte ng Isabela, natitirang lugar sa Quirino at iba pang mga lugar dyan sa Nueva Vizcaya, southern portion
porsyon ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, southern portion ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at natitirang parte ng Nueva Ecija. Habang ang iba pang lugar sa Bulacan ay nasa signal number 1 din at ganun din sa Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, dito sa Metro Manila at nalalabing parte ng Laguna at ganun din sa iba pang lugar dyan sa Rizal. Nalalabing lugar sa Quezon, Cavite, Batangas at natitirang lugar sa Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Marinduque, pati na yung northwestern portion ng Occidental Mindoro at northwestern portion ng Oriental Mindoro. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy ang direksyon ng naturang sama ng panahon at ay pinapakita natin sa ating viewers sa Facebook Live at YouTube channel ng Bomb Radio Philippines ang tracking ng bagyong si Carding. At pinapakita dito sa simboliko Bombo Elmar na mamayang madaling araw ay inaasahang mag-enhance pa ito bilang isang typhoon. Yung typhoon ay nag-uumpisa ang kanyang puwersa sa 120 kilometers per hour. Kung lalagpas dyan ay nasa typhoon category na ito at higit na mapanganib kumpara sa ibang mga karaniwang bagyo. Binabantayan natin yung mga palatandaang yan sapagkat konting galaw dito sa bagyong ito ay malaking epekto sa iba pang parte ng Luzon. Kasama ng Metro Manila na ngayon ay nasa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Kaugnay niyan, may mga dagdag pang paliwanag si Raymond Ordinario ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. So ito ngayon yung ating latest satellite animation. So patuloy pa rin kumikilos itong bagyong si Carding. Papalapit na ngayon dito sa Isabela, Aurora area. At yung outer periphery o yung outer part ng ating bagyong si Carding ay halos nararanasan na dyan sa may Cagayan, Isabela at Aurora area. So patuloy pa rin itong kumikilos papalapit ng ating kalupaan. And at the same time, meron pa rin tayong nakikita trough or extension nito na tumatama naman dito sa Southern Luzon area and some parts of Visayas. Still, nakikita pa rin natin on the next 12 hours, patuloy pa rin ang pagsadsad sa west-southwest direction nitong bagyong si Carding at nakikita rin natin within the next 12 hours ay pwede pa itong lumakas at naging ganap ngang typhoon ngayong gabi. At ito ay kikilos pa rin ng westward at ito ay bahagyang aangat at posibleng tumama na dito sa may southern part ng Aurora. So ito na nakikita natin na bagong track at mula sa kaninang umaga na dadaan ng Pangasinan, ngayon nakikita na natin na lalabas ito ng Zambales. Bahagi yan ng paliwanag ni Raymond Ordinario ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. So, ang babala ng mga eksperto, Bombo Elmar, mga kabombo, Bombo Jane, ay bababa ng bahagya ang naturang bagyo at lalakas pa ng husto. Mga bandang 2:00 ng madaling araw ay inaasahan natin nasa typhoon category na ito at ipinapakita natin sa pamamagitan ng windy data ang kapal ng kaulapan at ganoon din yung sirkulasyon niya at kung anong mga lugar yung apektado ng mga ulap at ulan na mapapansin natin kahit dito sa Western Visayas ay may mga kumpol ng kaulapan na naghahatid ng mga pag-ulan kahit hindi man yan direktang apektado ng bagyong Carding. Ito ay bunsod nga ng natitrigger o nai-enhance na mga ulap na hahatak nitong bagyo. Ang nangyayari ay dumadaan sa kalupaan dyan sa Western Visayas, ganun din sa iba pang parte ng ating bansa at lumalapit papunta dito sa sirkulasyon mismo ng bagyong Carding. So habang hinahatak yan, yung mga lugar na dinadaanan ng ulap na nanggagaling sa West Philippine Sea ay naghahatid naman yan dyan ng mga pagbuhos ng ulan. Kung minsan, may mga pagbaha na kahit hindi pa tumatama ng direkta ang bagyong Carding. Bombo Elmar? Okay, Bombo Dennis, nababanggit nga dyan ni Mr. Raymond Ordinario, so itong magdamag ay lalakas pa siya, maging typhoon na siya. Dito ba natin makikita na ma-develop na rin yung mata ng bagyo, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Elmar. Ang isa sa palatandaan ng isang sama ng panahon ay nasa typhoon category ay visible yung kanyang mata. Although, lahat naman ng bagyo ay may sentro. Merong vortex, may eye of the storm.
o eye of the typhoon. Pero visible ang mata ng bagyo pagka ito'y nasa typhoon category na o pumapalo ng 120 kilometers per hour ang kanyang taglay na lakas. Dahil yung kanyang sirkulasyon ay napakalakas na ng puwersa ng hangin at nagde-develop na nga yung sentro na makikita yan. Kahit sa outer space, very visible ito, Bombo Elmar. At yan yung pinakang, kumbaga ay puwersa, pinakang gitna na nagdadala ng lakas doon sa isang bagyo. Sa simpleng pagpapaliwanag ay katulad ng kape na nasa tasa, pagka hinalukay mo ng kutsara, meron siyang nabubuo na gitna, Bombo Elmar. At yung momentum, pag nagpatuloy, ay ito yung lumalakas at kalintulad din ang nangyayari sa bagyo, yung outer portion, ito yung umaabot sa ibang mga lugar, habang yung kalagitnaan, habang nandun yung mistulang butas, ay nananatili yung kanyang puwersa dahil yun ang vortex ng isang bagyo. Okay, one just point out, Bombo Dennis, si Pangulong Bongbong Marcos darating bukas mula sa Estados Unidos. Mga anong oras to at ito ba'y maabutan siya sa mga pag-ulanan sa Metro Manila bukas araw ng linggo, Bombo Dennis? Hari nawa ay hindi naman ganun kalakas sa mga pag-ulan, Bombo Elmar, sapagkat hindi pa naman ito yung direktang epekto ng bagyong Karding. So umaga ang inaasahang paglapag ng kinalulula ng eroplano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama ang Philippine delegation. At yan, tayo ay nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. So posible na may mga pag-ulan na sa umaga pa lamang, Bombo Elmar, pero yung mga eroplano naman ay allowed pa rin silang bumiyahe kahit signal number 1. So wala tayong nakikitang problema dyan unless otherwise ay magdeklara ang CAAP ng pag-divert ng mga flights patungo dun sa ibang lugar na hindi gaanong apektado. Pero yung ganyang lakas na nasa 30 to 60 kilometers per hour, pag signal number 1 ay kaya naman ng mga sasakyang panghimpapawid. Pero bawal ang mga sasakyang pandagat, anumang uri ito, malaki o maliit man, ay hindi pinapayagan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis, sa mga updates niyan. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis. Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Standby rin ang Bombo Radyo Kawayan dyan sa Isabela, nakabila naman sa target na daan itong si Bagyong si Karding. Samantala muna nag-abiso ngayon ang Department of Public Works and Highways o DPWH na kanilang pansamantalang isasara itong landslide-prone highway na Cannon Road habang nagbabanta ang pagtama ng Tropical Storm Karding sa northern part ng Luzon. Sa isang advisory ngayong inilabas ng Joint Interagency Task Force Cannon at ang DPWH Cordillera Administrative Region o CAR, lahat daw ng mga klase ng bikulo ay hindi muna papayagang dumaan ng Cannon Road. At inabisuhan din naman ang mga residente na mag-ingat ng husto kung dumaan naman sa lugar, lalo na bahagi na palaging nagkakaroon ng mudslides. Ang DPWH ay nagpalabas din ng abiso sa mga motorista na kung papasok sa Baguio City at kalapit na mga bayan ay humanap muna ng mga alternatibong ruta. Tinukoy pa ng DPWH para makaiwas sa disgrasya lalo na sa mga dayo na gamitin muna ang mga alternatibong ruta na ito. Yung Marcos Highway, Baguio Bawang Road, ito po yung Nangilian Road at yung asin ng Alisan San Pascual Road. Samantala, mahigit sa 1 milyong piso in total prizes ang inilaan sa katatapos lamang ni Grand Draw sa Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022 balde-balding papremyo na may kasiyahan pa na ginanap sa 24 key areas na may Bombo Radio at Star FM stations. Ito ay bahagi ng 6.5 million pesos na total prizes nationwide sa Enhanced Suwerte sa Palengke Promo 2022 balde-balding papremyo na may kasiyahan pa. Nitong araw lamang ay namigay kami ng total cash prizes na 1 million pesos sa 24 areas na merong Bombo Radio at Star FM stations sa buong bansa. Heto ang mga prizes na napanalunan. 5 winners of 2,000 pesos at ang mga major prizes, first prize 20,000 pesos, second prize 10,000 pesos, third prize 5,000 pesos sa bawat area kung saan may Bombo Radio at Star FM. Nagtala na naman ang panibagong record ang promo ng Bombo Radio Philippines kung saan mahigit 2 million entries
ang natipon kung saan gabundok na mga entries ang ipinadala ng ating mga participants. Ito ay pagpapakita pa rin ng pagtitiwala ng mga nagpadala ng mga entries sa papromo ng Bombo Radio at Star FM stations. Katunayan, mula sa week number 1 to week number 7 ay agad na napasakamay sa mga nanalo at walang utang ang network dahil dagli ang nai-award ang lahat ng mga cash prizes. Sa lahat ng mga winners sa Grand Draw na batay sa regulasyon ng Food and Drug Administration ay merong 60 days na iproseso ang lahat ng mga cash prizes. Ngayon pa lamang sa mga winners, makipag-ugnayan lamang sa inyong mga Bombo Radio at Star FM stations sa inyong lugar para maproseso ng inyong mga kaukulang dokumento, katulad yan ng 2 valid ID card na latest photo para sa simultaneous at nationwide awarding ng cash prizes. Muling ipinabot namin ang lubos na pasasalamat dahil sa inyong walang humpay na pagtitiwala. Sa ngayon, ang Bombo Radio Philippines lamang ang nagsasagawa ng promo sa kabila ng panahon ng pandemya. Abangan ang susunod pang papromo ng Bombo Radio Philippines. Muli, congratulations sa mga winners! Samantala naman, sa ibang balita, abay, good news sa ating mga motorista at gumagamit naman dito po naman sa mga produktong langis dahil sa naglabas ng kanilang sariling pagtaya ang Uni-Oil Petroleum Philippines kaugnay sa napipintong panibagong round ng rollback sa presyuhan ng mga produktong petrolyo na nakatagdang ipatupad sa susunod na Martes, Setyembre 27. Ayon sa naturang kumpanya, yung mga oil companies ay inasahang ibababa ang presyo ng krudo sa pagitan ng piso 20 sentimos hanggang piso 30 sentimos sa kada litro. Yung gasolina naman ay tinatayang ibababa sa pagitan ng piso 50 sentimos hanggang piso 60 sentimos per liter. Hindi naman tinukoy ng Uni-Oil ang estimated adjustment para sa kerosina. Kung malala nitong nakalipas lamang na araw ay naglabas din ng big-time rollback ang mga fuel firms. Ang serye ng rollback ng mga produktong langis ay sa bago naman magpatupad ang mga public utility jeepneys at iba pang mga public transportation ng taas pasahe simula sa Oktubre 3. Sa araw pa ng Lunes, ang pinaltalaga na paglalabas ng mga oil companies ng kanilang presyuhan para ipatupad naman sa susunod na araw ng Martes. Sa dagdag pang balita, nagpapakita ng mataas na pagpapahalaga ng una sa pinunong Pilipino ang paglalaan ni United States President Joe Biden ng oras mula sa kanyang abalang schedule upang magsagawa ito ng impromptong bilateral talks kay Philippine President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa katatapos na 77th United Nations General Assembly. Ito ang assessment ni Kabataan Party List Representative Ron Salo nang tapusin ni Marcos ang kanyang debut sa United Nations at pagbisita nito sa New York City sa United States. Sinabi pa ng ranking House member na ang hakbangin ni Biden ay alinsunod sa uri ng libreng paggamit ng karapatang bumoto na kilala at ipinagmamalaki ng Amerika. Nanalo si Marcos ng makasaysayang mayorya na mandato noong May 2022 elections dito sa Pilipinas, kung saan nakakuha siya ng kahangahangang 31 million votes na higit pa sa doble ng mga boto ng pangalawang pwestong kandidato. Ang halaga na ibinigay ni Pangulong Joe Biden sa relasyon ng Amerika sa Pilipinas ay binibigyang diin ng kanyang desisyon na makipag-usap kay Pangulong Marcos sa sideline ng UNGA. Si Pangulong Marcos ay kabilang sa ilang mga pinuno ng mundo na naglaan ng oras si Pangulong Biden ng Amerika upang talakayin ang mga bilateral matters. Ang Pilipinas at Amerika ay matagal nang magkakaalyado sa Mutual Defense Treaty. Samantala, muna balikan natin yung paghanda pa rin ng ilang mga lugar. Diyan po naman sa pagbabanta ng bagyong si Carding, lalo na dyan sa may lalawigan ng Isabela. Makikamusta tayo diyan pa rin sa may bahagi ng Kawayan City, dyan sa may Isabela, lalawigan na yan. Ang Bombo Radio Kawayan nasa linya. Kumusta ngayon dyan, Bombo Kervin? Go ahead. Yes, maraming salamat Bombo Elmar and Bombo J. Naghahanda na ngayon yung pamahalaang lokal ng Dinapigi Isabela. Isa ito sa mga coastal towns ng probinsya ng Isabela para nga doon sa posibleng pagtama nitong bagyong Carding. At
dalawang team nga yung binuo ng Local Disaster Risk Reduction and Management at LGU Dinapigi. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag po ni Regional Disaster Risk Reduction and Management Assistant Mark Ian Churawan ng Dinapigi na makulimlim na yung lagay ng panahon at may mga nararanasan na rin na mga pag-ulan. Patuloy niya yung kanilang monitoring naman sa kanilang mga tulay at mga lansangan na maaring makaranas nga ng mga landslide. Inatasan na rin ang mga may-ari naman ng mga bangkang pangisda na dalhin sa mga ligtas na lugar yung kanilang mga bangka. Ganito nga yung bahagi ng pagpapahayag ni Disaster Risk Reduction and Management Assistant Mark Ian Churawan ng Bayan ng Dinapigi sa lalawigan ng Isabela. Actually, nag-convene na po kami kahapon and then meron na po kaming dalawang team na standby and then ongoing po yung continuous na weather forecast monitoring namin through Pag-asa. And then continuous po yung monitoring ng natin, mga bridges, mga landslide. Nagpedra na po kami kanina and hope na kung titignan natin yung bagyo, talagang malakas po siya hanggang signal number 3 or 4. Hindi natin alam kung paano. So as of now, nag-activate na po kami ng BDRRM. Naki-coordinate na po kami at nag-convene na po ang DRRM Council as early as kanina. So meron na po kami yung mga kasama po natin sa national agencies like PNP, BFP at mga BDRMCs is na ongoing po yung tambuli nila ngayon sa ating mga coastal areas sa gilid po ng mga beaches natin dito and possible for activation for preemptive evacuation po. Yan nga yung bahagi ng naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan dito sa Assistant Local Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Bayan ng Dinapigi sa lalawigan ng Isabela. Samantala, naka-full alert na rin ang Isabela Police Provincial Office o IPPO. May kaugnayan naman doon sa posibleng pagtama pa rin ng Bagyong Karding sa Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag ni Police Major Ami de la Cruz, Information Officer ng IPPO, na handa na ang kanilang hanay, lalo na sa mga nakatalaga na mga search and rescue team dito sa probinsya ng Isabela. Umaabot niya sa 313 na mga search and rescue personnel yung nakatalaga habang ang kanilang reaction standby force ay nasa 312. Batay sa kanilang talaan ay aabot naman sa 463 yung evacuation center sa lalawigan ng Isabela na posibleng paglikasan naman sa mga posibleng maapektuhan nitong naturang bagyo. Ayon pa kay Major de la Cruz, nagroronda na rin yung kanilang mga pulis sa lalawigan ng Isabela para makita naman yung mga posibleng lalabag dito sa ipinapairal na ngayon na liquor ban dahil nga dito sa Bagyong Karding. Ganito ang bahagi ng pahayag naman ni Police Major Ami de la Cruz. Regarding nga sa Bagyong Karding, naghanda na po ang Isabela PPO. At syempre kung may mga ganitong bagyo is naka-full alert tayo. Meron na rin tayong preparasyon dito sa IPPO. May mga SRRF deployed na po tayo. Kanina nga, nagkaroon ng head count regarding po rito. Ang total nga po na nakadeploy na SSR po natin ay 313. At yung ating reaction standby force is meron namang 312. Okay, so yan nga yung naging bahagi naman ng naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Major Ami de la Cruz, ang tagapagsalita ng Isabela Police Provincial Office. How is that, Bombo Elmar and Bombo Jane? Bombo Kervin, I'm just curious kung nagpalabas na ng tubig itong Magat Dam ba yan? Diyan sa may San Ramon Isabela na nandyan, Bombo Radyo Kawayan. How's that? Bombo Radyo Kawayan, how's that? Oo, ang Magat Dam, Bombo Elmar, ay patuloy nga na nagpapakawala pa rin ngayon ng tubig. Ang ipinapalabas nila ay nasa isang gate yung nakabukas ngayon at 1 metro yung taas ng gate ng Magat Dam na nakabukas sa ngayon, Bombo Elmar. So far ay posible pa raw yan na madagdagan, especially kung may mga pag-ulan na nga nadala nitong Bagyong Karding, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates yan. Bombo Kervin, ingat kayo dyan. Maraming salamat. Okay, so yan muna ang ating update mula nga rito sa ating lalawigan dito sa lungsod ng Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Kervin Gamad para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent
overall number 1 sa lalawigan ng Isabela. Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang balita sa oras na ito, nagbahayag naman ng pagkabahala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tungkol ito sa nagpapatuloy na mga tensyon sa Taiwan na sinasabing mahalaga na mapanatili ang mga channel upang maayos ang mga isyo ng mapayapa. Ginawa ni Marcos ang pahayag sa isang talumpati sa Asia Society Forum sa New York noong Setyembre 23, oras diyan ng New York. Sa kanyang talumpati, hinimok ng Pangulo ang lahat ng kinaukulang partido na magpigil at dapat magibabaw ang dialogo at diplomasya. Ayon pa kay Marcos, ang Pilipinas ay sumusunod sa One China policy at patuloy na nananawagan para sa mapayapang paglutas sa mga isyong kinasasangkutan ng Taiwan. Ang tinutukoy ng Pangulo ay ang diplomatikong pagkilala sa posisyon ng China na iisa lang ang gobyerno ng China. Lumalakas ang tensyon sa Taiwan dahil ito sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi na lalong nagpahirap sa relasyon ng Washington at Beijing. Sa gitna ng mga tensyon, pinangako ni Pangulong Marcos na itaguyod ang kapayapaan at isulong ang pakikipagtulungan sa mga bansa. Samantala naman sa ibang balita, ipinakita na Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco doon naman sa ginanap na Philippine Economic Briefing sa New York ang ilang pang mga komprehensibong mga plano, mga layunin, estratehiya ng gobyerno para muling pasiglahin ang sektor ng turismo matapos ay makapekto ang COVID-19 pandemic. Una rito ay sinabi ni Frasco na sumali sa economic team ng Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos na handa naman ang turismo ng Pilipinas na magbukas sa buong kapasidad upang mapalakas pa ang muling pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Sa turang forum ay sinaayos upang akitin din at hikayatin ang mga dayuhang negosyo mula sa Estados Unidos at iba pang bansa na mamuhunan sa Pilipinas. Bilang bahagi naman ng panel discussion sa Philippines Infrastructure Agenda and Investment Opportunities, ay binigyan din ito nga si Secretary Frasco ang 7-point agenda ng Department of Tourism at ang 3 estratehiya, ang tinatawag daw nila na connectivity, convenience at quality. Inihag pa ng Tourism Chief yung groundbreaking na 10 mga tourist service areas sa bansa na binubuo ng mga pasilidad din itong Luzon, 5 sa Visayas at 2 sa rehiyon ng Mindanao. Binigyan din pa niya ang paglikha rin ng mga Tourist Assistance Call Center na naglalayong tiyakin din ang kaligtasan at seguridad ng mga bumibisita na mga turista. Nakipagtutulungan na rin ang Department of Tourism doon sa Department of National Defense kasama ang Department of Interior and Local Government at Department of Communications and Information and Technology para sa komputerisasyon sa pangangalapan ng impormasyon para sa mga manlalakbay at yung pagtatatag naman ng koneksyon ng Wi-Fi sa lahat daw ng destinasyon ng turismo dito sa ating bansa. Hinikayat naman ng Department of Trade and Industry ang 3 pinakamalaking supermarket sa bansa na iunat ang kanilang supply ng asukal hanggang matapos ang Pasko upang mapakinabangan ng mga mamimili ang 70 pesos kada kilo ng asukal. Sinabi ni Trade Undersecretary Ruth Castello na nauna nang pumayag ang mga supermarket na ibaba ang presyo ng kanilang bintahan ng asukal sa 70 pesos kada kilo. Ayon pa sa kanya, bumaba ang presyo ng asukal mula sa 90 pesos kada kilo na mayroon pang 105 pesos kada kilo base ito sa monitoring ng Department of Trade and Industry. Pero ayon sa kanya ay mahal pa rin. Noong buwan ng Agosto ng taong ito, inihayag ng Malacanang na ang 3 pinakamalaking supermarket sa bansa ay sumang-ayon na bawasan ang kanilang presyo ng pagbebenta ng rose sugar sa 70 pesos kada kilo mula sa mataas na 90 pesos hanggang 110 pesos kada kilo. Abangan pa ang detalye ng ating mga balita. Si DepEd Secretary at ginarin ay Vice President Sara Duterte Carpio nagtalaga ng officer in charge sa kagawaran habang babiyahe naman siya patungo ng Japan. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala pa rin mga kabombo kay Star Nation, nakahanda raw ang Pilipinas gumawa ng isang constructive role na tinatawag sa pagsisimula ng mapayapang denuclearization ng Korean Peninsula. Sinabi ito ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. habang nangangampanya siya para sa kandidatura ng Pilipinas para sa isang hindi permanenteng pwesto dyan po naman sa United Nations Security Council para yan sa termino sa taong 2027 hanggang taong 2028. Sa kanyang naging talumpati sa Asia Society Forum sa New York City, kinilala ng Pangulo ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon ng Asia-Pacific ay naugnay pa rin sa sitwasyon sa Korean Peninsula. Kaya nagboluntaryong tumulong sa pagresolba naman sa naturang usapin. Aniya, handa siyang gampanan ang isang nakakabuo na raw na mga papel o kaya naman ay magkaroon ng mahalagang pwesto sa pagsusulong ng isang mapayapa at denuclearized na Korean Peninsula. Ito ay sa magitan ng mga hakbang sa pagbuo ng kumpiyansa sa iba't ibang mga stakeholders. Bukod sa digmaan sa Korean Peninsula, binanggit din naman ng Pangulong Marcos yung tumataas na tensyon dyan sa may bahagi ng Taiwan Peninsula at nanawagan sa mga kinaukulang partido na magsagawa rin ng maximum restraints sa pagtugon naman sa isyu. Tinukoy din ng Pangulong Marcos na nagpapatuloy na digmaan doon sa Ukraine at hinihimok ang lahat ng partido na patuloy na gumamit ng mapayapang paraan upang mapanatili pa rin ang pandigdigang kapayapaan at seguridad. Dagdag pa ng Pangulo, bumoto ang Pilipinas pabor sa 3 UN General Assembly resolutions, doon po naman pabor sa Ukraine. Samantala, Senator Bato de la Rosa nagbabala pa rin na sasamantalahin ng New People's Army sa kanilang recruitment ang pagbabalik naman ng face-to-face classes. At may follow-up dito at bakit kaya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, ito nga naniniwala si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, na sasamantalahin ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, ang pagbabalik ng face-to-face classes para mag-recruit ng mga estudyante. Ginawa ni de la Rosa ang babala kasunod na naging desisyon ng Manila Regional Trial Court na ibasura ang petisyon ng Department of Justice na ideklara terrorist group ang CPP-NPA. Sinabi ni De La Rosa, noong kalakasan ng COVID-19 at online o modular lamang ang klase, walang ma-recruit ang mga rebelde, pero ngayong face-to-face na uli, malaki na naman ang tsansa nilang makapanghikayat na sumapi sa kanilang kilusan. Ayon kay De La Rosa, kaya dapat subaybayan ng mga magulang ang kanilang mga anak, lalo ang mga organisasyong sinasalihan. Pinag-iingat naman ng senador ang mga kabataan na kung may mga lakad na ayaw ipasabi, magduda na dahil baka dadalhin sila sa bundok para sa tinatawag na immersion at CPP-NPA na pala ang kaharap nila. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Senator Ronald de la Rosa. Nagde-declare ng CPP-NPA na terrorist group. But then again, we have already, on the part of the Senate, we have already empowered the executive department through legislation. Ginawa na namin sila ng batas, and it's up for them to implement the law. At trabaho naman talaga na yung mag-raise ng petition sa korte pertaining to the effort of prescribing the CPP and PNDF. Then sa kanila na po yan. Hindi po maganda kung ang Senado ay makisali doon sa kanilang trabaho, dahil meron po kaming separation of powers.
Bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Sinasabi nga ng militar na karaniwan sa tinatarget ng CBP-NPA ay yung mga mag-aaral sa mga state colleges and universities. Partikular, yung sinasabi nga nila na parang ginawa na raw na recruitment ground yung University of the Philippines at ilan pa. At ngayon ay ilan na rin mga mag-aaral daw sa mga private schools ang kumbaga ay pinapasok para ihayatin na sumapi sa kanilang hanay. Bombo Elmar. That's right, Bobo Raymond. By the way, I'm just curious, Bobo Raymond, darating bukas ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr., walang masyadong senador na sumasama kay, in fact, wala tayong nakikita, unlike the past administration, minsan napakarami. Bakit walang mga senador, maging ang Senate President, Bobo Raymond, dyan sa Senado? That's right. Kami rin sa Senado, Bombo Elmar, ay sa Senate media ay nagtataka dahil usually ay sinasama, particular yung Senate President dahil meron din silang hiwalay na pagkipagpulong supposedly sa kanilang mga counterparts, yung mga senador din. For example, sa US this time, pero gaya sa mga nagdaang mga biyahe na Pangulo sa Indonesia at sa Singapore ay walang sumama rin na senador, Bombo Elmar. So alamin natin, try natin na makausap din itong si Senator, itong si Senate President Juan Miguel Zubiri. Kung bakit, meron bang lamat, meron bang tampuhan, meron bang problema, o kaya nagkataon lang na walang schedule dahil abala sila sa committee hearings, Bombo Elmar. Naitanong ko yan, Bombo Raymond, dahil sa kabilang sa bida doon sa New York, ang House Speaker, Bombo Raymond, si Speaker si Pinsan. Martin. Oo. Yung kanyang counterpart sa Senado, parang nakapagtataka na walang bitbit ang Pangulo. When in fact, marami rito rin sa mga pinapasukan ng mga deal at iba pa. Minsan, ang iba rito ay kailangan din ng mga legislasyon na, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar, lalo na sa Senate o sa US Congress, karamihan o kaya usually nagsisimula yung mga pagdinig kaugnay sa mga aid na ibinibigay ng Estados Unidos sa Pilipinas sa ating kumbaga sa defense capability, yung assistance, Bombo Elmar. So tama ka dyan. I wondering, Bombo Elmar, kung bakit walang ganitong mga pagpupulong ang mga senador sa kanilang counterpart sa US Senate, Bombo Elmar. Sige, abangan ang sunod na kabanata. Maraming salamat, Bombo Raymond. Live mula rito sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan pa ang detalye ng mga balita. Ilang estudyante agaw atensyon dilan sa sinaniban daw na masamang espiritu doon naman sa Cebu. Si US President Joe Biden nakisaya rin sa farewell tour ng legend singer na si Elton John. Pero bago ang mga balitang yan, samantala muna itinalaga ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio si Department of Education Undersecretary Epimaco Dinsing III na maging officer in charge muna ng ahensya dilan sa biyahe nito sa Tokyo para sa state funeral ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Sa liham na nilagdaan ni Acting Deputy Executive Secretary for General Administration Laura Jane Alamin, pangunahan daw ni Yusek Dinsing ang DepEd mula September 25 hanggang September 28. Mangyayari ito habang dadalo naman itong si Vice President Sara sa state funeral nitong si Abe sa September 27 sa Nippon Budokan sa Tokyo, Japan, kung saan niya siyang dadalo rin ang humigit kumulang 6,000 mga bisita doon at ilang pang mga heads of state. Sa paglagda ng condolence book, inihayag ni Vice Presidente na sinabi niya kay Japanese Ambassador Kazuhiko Kushikawa tungkol naman sa kanyang intensyon na maghatid ng mga liham ng pakikiramay mula sa kanyang ama, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, at mismong kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naalala pa ng pangalawang Pangulo itong si Abe na binaril nung nakalipas lamang na buwan ng Hulyo habang nagbibigay ng talumpati sa isang political event doon sa Nara, Central Japan para sa kanyang pagmamahal at kabaitan sa mga Pilipino at doon na rin sa Davao City na personal bumisita noon. Kung malala, pumunta pa si Abe sa tahanan ng dating Pangulong Duterte sa Davao City sa pagbisita sa bansa. Nangyari ito Enero ng taong 2017. Siya ang unang pinuno ng estado na bumisita sa bansa noong administrasyon ng nakalipas naman na Duterte administration. Samantala naman, pinagbigyan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kahilingan ng mga transport operator
na palawigin ang deadline ng pagbabayad para sa lahat ng parusang ipinataw sa kanila dahil yan sa paglabag sa mga rules at guidelines ng pamahalaan. Sinabi ni LTFRB Chairperson Chiloy Garafil na nagpasya ang lupon na bigyan ang mga transport operator hanggang December 31 ngayong taon batay sa Board Resolution Number 163 Series of 2022. Sa pagbibigay ng kahilingan, sinabi ni Garafil na isinasaalang-alang nila ang hirap na pinagdaanan ng sektor ng transportasyon dahil nga sa pandemya sa pamamagitan ng serye ng mga lockdown na nagsimula pa noong Marso taong 2020. Sinabi niya na nagresulta ito sa pagkawala ng pagkakataon ng kumita at sa huli ay makakuha ng sapat na pera upang bayaran ang mga parusa. Ngunit sinabi ni Garafil na ang pagpapalawig ng pagbabayad ng mga penalty kabilang ang supervision fee ay ibibigay lamang sa kondisyon na ang mga transaksyon ay ihain bago ang December 31 deadline. Ito yung application for extension of validity of expired certificate of public conveyance na may expiry date na March 1 hanggang September 30. Non-confirmation of unit na nasakop ng March 1 to September 30 period, non-filing of income tax return, audited financial statement mula 2019 to 2021, non-registration of unit mula private to for hire mula naman 2020 hanggang 2021. Samantala naman, nagdesisyon din ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na dagdagan din ng 2 taon nga yung kanilang pagpapaliwanag doon sa age limit naman para sa mga pampublikong sasakyan. Ito'y nakasaad naman sa kanilang Board Resolution Number 106 Series 2022 kung saan mula sa 7 taon, 9 na taon na ang age limit para man sa mga Transport Network Vehicle Services. Ito po yung TNVS, 17 years para sa mga bus mula sa 15 taon lamang. Habang yung mga UV Express naman ay magiging 15 taon na. At ang tourist bus naman ay magiging 12 taon ang maximum age limit mula 10 taon lamang. Napag-alaman, extended na rin ang pagbabayad ng supervision fee hanggang December 31 ng taong kasalukuyan na dapat ay katapusan lamang nitong buwan at lain na nasabing resolusyon na matulungan nga itong mga drivers, mga operators at kinakailangan din ng mas marami pang mga pampublikong sakyan na babiyahe sa ating mga kalsada. At balik na po tayo sa face-to-face yung ating mga mag-aral sa balik eskwela. Samantala naman ang probinsya ng Aurora, todo ng paghahanda sa posibleng landfall ng bagyong Carding. May nakuwang impormasyon si Bombo JC Galvez. Binahagi ng Aurora Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ang kanilang mga paghahanda kung sakaling direktang dumaan ng bagyong Carding. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Aurora PDRRMO Chief Elson Igarge, sinabi nito na may mga preemptive measures at evacuation facilities na raw silang inihanda para kung sakali raw na mapaminsala si Bagyong Carding ay may mapupuntahan na ang kanilang mga nasasakupan. Meron naman po, may kaabaan po kami ng coast line dito po sa Aurora, from north to south, from Dicadi or from Dilasag to Dingalan. Yan po. Samantala, dagdag pa ni Igarge na nagkaroon na rin sila ng pagpupulong kasama ang governor ng Aurora, maging ang mga miyembro ng council para sa preparasyon na gagawin kung sakaling manalasa ang bagyo. Kaugnay nito, kabilang sa meeting ang mga supply na pagkain na ipamamahagi sa mga residente ng Aurora, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Bahagi pa rin na exclusive interview ng Bombo Radyo kay Aurora Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Elson Igarge. Napag-usapan din po kanina yun, may mga supply naman po kami na manggagaling po sa DSWD. At siyempre po sa probinsya, sa DSWDO ay sapat naman po yung supply sa ngayon. At ganoon din po ang bawat munisipyo, mayroon din po silang sapat na supply. Kung in case po nakulangin ang bawat munisipyo ay anytime po pwede pong augment po ang probinsya. Una rito, sa panayam din ng Bombo Radyo kay Assistant Secretary Rafi Alejandro Defort, spokesperson ng NDRRMC at Civil Defense Deputy Administrator for Operations, kahapon pa lang ay nagbili na sila sa 4 na rehiyon na magsagawa ng pre-disaster risk assessment sa mga high-risk areas. Dagdag pa ng NDRRMC, naghahanda na rin ng mga relief goods sa mga local government units sa oras sa pumasok na si Bagyong Carding at maglandfall sa ilang bahagi ng Central at Northern Luzon.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan pa ang detalye ng balita sa Sports Balita. Ang Philippine Sports Commission ang una sa pagbati naman sa World Champion na si Carlos Yulo. Yung Russia daw ay meron naman daw sila exemption doon sa kanilang mamamayan na hindi isasama sa mga reservists bilang panlaban pa rin o kaya naman isasabak sa giyera doon pa rin sa Ukraine. Samantala, balik sa mga balita naman, tinapos ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang termino na may record high daw plus 81 net satisfaction rating. Ito'y batay naman sa lumabas na survey sa Social Weather Stations o SWS. Sinabi ng SWS na ang sinagawang survey nito mula Hunyo 26 hanggang Hunyo 29, ang mga huling araw ng Administrasyong Duterte ay napag-alaman daw na 88% ng mga nasa hustong gulang na mga Pilipino ang nasiyahan. 5% raw ang hindi nagdesisyon at 7% ang di naman nasisiyahan sa pagganap ng dating Pangulong Duterte bilang Pangulo ng Bansa. Kumpara daw noong Abril ng taong kasalukuyan, tumaas ng 10 puntos ang gross satisfaction kay dating Pangulong Duterte mula sa 78%. Ang gross undecided ay bumaba ng 4 na puntos mula sa 9% at ang kabuuang dissatisfaction o hindi kontento ay nasa 6 na puntos lamang mula sa 13%. Ang dating Pangulo ay binigyan din ng rating na mahusay sa mga lungsod o bayan, batay pa rin sa surveyan sa mga kalalakihan at kababaihan sa lahat ng mga pangkat ng edad. Lahat daw ng mga pangkat na pang-edukasyon at sa mga nagugutom ng mga pamilya o sa mga nakaranas na hindi sinasadyang pagkagutom ay sinabi rito ng SWS na gumamit ito ng face-to-face interviews sa 1,500 adults, 18 taong gulang pataas sa kanilang nationwide survey kung saan nasa 300 kada lugar sa Metro Manila, Visayas at Mindanao at 600 naman ang kanilang sinorvey sa may bahagi naman ng Balance Luzon. Samantala naman, ating alamin dahil 7 sa 27 estudyante sa lungsod ng Carcar, Cebu, pinaniniwalaang sinaniban ng masamang espiritu. May pagulat ang Bombo Radio Cebu. Inalagaan ng pulisya at mga guro ng Carcar Central National High School ang mga estudyante nga napaulat na sinapian bandang alas 7 ng gabi, Biyernes, September 23, 2022. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ardiolito Cabagnot, ang hipin ng Carcar Police Station base sa pagkatawag sa kanilang natanggap mula sa paaralan sa pag-iimbestiga ng kanilang mga pulis, napaulat at napag-alaman na sinapian ang mga estudyante. Dagdag pa ni Cabagnot na hindi nila naiintindihan ang mga wika ng mga bata dahil tila Latin ang binibigkas nito. Hindi pangkaraniwan ang taglay ng mga bata. Makikita rin na wala sila sa kanilang sarili dahil hindi nila nakikilala ang kanilang mga kamag-anak. Kaya naman tumawag sila sa faith healer at dinala ang mga ito sa ospital at pinapunta ang isang kaibigang pare mula sa Carcar na expert ng exorcism at ipinagdasal ang mga ito. Sa kasalukuyan, nasa mabuting kalagayan ang mga batang napaulat na sinapian ng mga masamang espiritu. Kung ganun pangyayari, pinuntahan na nating mga tauhan doon at doon nakita yung meron nga may 7 bata na makatawag natin na sinapian kasi nga very unusual, tapos makita mo yung katawan niya talagang ang lakas, kakaiba yung lakas, tapos parang wala sa sarili yung katinuan ng mga bata, talagang kahit nga yung katabi hindi nila kilala, tapos makikita mo yung mga mata nakatirik, nakaano, tapos iba-iba yung mga binibigkas na salita. Yung isang bata naglalatin, parang kinat sila yung pananalita niya, tapos Espanyol, tapos yung isang bata naman andun yung madre at saka pare, pati nga sila dinasalan yung may sinapian, tapos tumawag din sila ng pare doon sa Naga na expert doon sa mga exorcism, may masmasan na rin yung bata nasa piling ng kanilang mga pamilya. At ngayon naman Sabado, buti na lang wala rin pasok or okay naman sila, nakauwi na.
Ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ardiolito Cabagnot, ang hepe ng Carcar City Police Station. Sa kabuuan, nasa 27 ka mga estudyante at 7 sa kanila ang napakita ng senyales na sinaniban ng masamang espiritu. Samantalang sa pahayag ng pisisyan ay hindi ito naniwala na sinaniban ang mga ito, bagkos ay nalipasan lang ito ng gutom. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Russell Bilocura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 radio station sa probinsya ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita, nakapagtala ang Department of Social Welfare and Development ng mahigit kalahating milyong mag-aaral o eksaktong bilang 559,523 na nabigyan na rin daw ng tulong pinansyal. Sa ilalim yan ang Educational Assistance Program ng kanilang kagawaran. Mas mataas ito sa kanilang target na 400,000 na mga mag-aaral. Ayon kay DSWD Assistant Secretary at spokesperson Romel Lopez, ito ay katumbas ng mahigit sa 1.3 billion pesos mula sa 1.5 billion pesos na pondo. Mayroon na lamang daw 121 million pesos at target maipamahagi nga kanina at kaugnay pa rin sa kanilang distribusyon sa educational assistance. Napagalaman din na maraming may estudyante ang magang pumila sa paglilibot kanina ng Bombo Radio reporters para makatiyak na makatanggap din ng ayuda at magamit naman sa pag-aaral tulad na lamang ng school project, may pamasahe at iba pang gastusin naman sa kanilang mga pag-aaral. Humingi naman ng paglilinaw sa Department of Education sa Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa malaking pagtaas ng budget nito para sa voucher program. Sa isang pahayag na inilabas, sinabi ni Pimentel na gusto niya ng katiyakan na ang mga cash grant ay mapupunta sa mga nilalayong benepisyaryo ng programa. Ayon kay Pimentel, ang voucher program na ito na pinangangasiwaan ng Department of Education ay lumaki ng husto sa halagang 39.3 billion pesos. Sa ilalim yan ng 2023 National Expenditures Program mula sa 16.5 billion pesos lamang ngayong taon. Sinabi pa ni Pimentel na ang budget para sa voucher program para sa private senior high school ay nasa 13.6 billion pesos lamang noong 2021. 23.9 billion pesos noong 2020 at 18.7 billion pesos noong 2019. Anya, ang voucher program ng Department of Education ay kabilang sa mga items sa budget na nakakuha ng pinakamalaking pagtaas. Sa 2021 Commission on Audit naman COA report, ang voucher program ay nakinabang ng mahigit 1,100,000 mag-aaral. Mas mababa ito sa target ng Department of Education na nasa mahigit 1,400,000 student. Sa kabila ng malaking pagtaas, napansin ni Pimentel na mga target na benepisyaryo para sa 2023 ay bababa pa sa 1.1 million mula sa 1.3 million ngayong taon. Hiniling din ni Pimentel ang paliwanag ng Department of Education sa napakamahal na subscription expense sa budget nito na nagkakalaga naman ng 2.5 billion pesos noong 2023 mula sa 24.68 million pesos noong 2022 at 26 million pesos naman noong 2021. Samantala, ano kaya ang ibinigay na payo ng controversial na Cebu Governor doon po naman sa mga mayors ng Central Visayas? Nasa linya naman ang Star FM Cebu. Hinimok ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang mga alkalde sa Central Visayas na laging itaguyod ang local autonomy dahil sila ang mas nakakaalam sa kung ano ang nangyayari on the ground. Ito ang ibinigay na mensahe ni Garcia sa harap ng mga alkalde mula sa lalawigan ng Cebu, Bohol, Negros Oriental at Siquijor sa inihandang dinner reception kagabi ng Kapitolyo. Nagtungo sa Cebu ang 75 town mayors para sa 2 araw na seminar tungkol sa lokal na pamamahala kasama ang Department of Interior and Local Government or DILG simula noong Webes, Setyembre 22. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ng gobernador ang mga tips sa pamamahala sa sitwasyon ng krisis, lalo na ang isa sa pinakamatinding kaso ng krisis sa kalusugan sa modernong panahon. Dagdag pa nito na sa oras na ang mga national policies ay hindi epektibong natugunan ang sitwasyon on the ground, isa pang opsyon para sa kanya ay ang isang no-brainer. There will always be accountability for us because we are the elected ones, not the unelected and probably unelectable.
Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Amber nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Ang Philippine Sports Commission nanguna sa pagbati sa World Champion Gymnast na si Carlos Yulo. May detalye pa si Bombo Alaysa Eclarinal. Mainit na binati ng Philippine Sports Commission ang Filipino Olympic athlete na si Carlos Yulo matapos niyang masungkit ang gintong medalya sa 55th All Japan Seniors Championship sa Tokyo, Japan. Ang kanyang pagkapanalo ay isang magandang practice at training daw para sa darating na World Championship sa England na gaganapin sa ika-29 ng Oktubre hanggang ika-6 ng Nobyembre. Ayon sa kanyang coach na si Munehiro Kugimiya, nakuha rin ni Yulo ang silver medal sa team event at isang bronze para sa vault event. Kaugnay niyan, siya ay may finger injury na naging dahilan para hindi siya makalaro sa kanyang iba pang mga laban. Samantala, handa na daw ang K-pop group na Bangtan Boys o mas kilala bilang BTS matapos nilang i-release ang bagong bersyon ng kanilang kanta na pinamagatang Yet to Come. Para yan sa World Cup 2022 na gaganapin sa Qatar. Ang kantang ito ay para sa kanilang fans na ARMY at para sa buong mundo na lalahok sa nasabing palaro. Ipinakita sa music video ang pagyayakapan ng K-pop group na BTS habang kanilang kinakanta ang parteng The Greatest Moment is Yet to Come. Sa ngayon, ang BTS ay nasa kanilang break para ipagpatuloy ang kanilang mga solo careers. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, isa pang para badminton athlete ng Pilipinas nag-uwi rin ng gold medal. May nakuang impormasyon ng Star FM Dagupan. Nakapag-uwi ng gintong medalya para sa Pilipinas si para-athlete Joseph Clyde Belga matapos pagharian ng men's SU5, SU6 para badminton event sa katatapos na 2022 Asia Junior Sports Exchange sa Tokyo, Japan. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan sa atleta, ibinahagi nito ang kanyang naging inspirasyon matapos maiuwi ang kanyang unang gintong medalya sa nasabing kompetisyon. Inspirasyon ko naman po bawat lahat ng taong sumusuporta at saka po nasa paligid ko. Kaya po hindi po ako nawawalan ng pag-asa na lumaban para sa sarili ko at saka para po sa bansa. Kaya po nagpapasalamat po ako sa mga tao tulad po ng coach, family, parents, friends at saka po relatives. Samantala, isa pang para-athlete na nakapag-uwi ng medalya sa kaparehong kompetisyon ay si para-table tennis athlete Ken Gutierrez. Matagumpay niyang nasungkit ang silver medal sa boys mixed class event. Balita mula dito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Daniel nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Cultural films ng ibang bansa na ipinalabas sa Pilipinas magtatapos na bukas. At si US President Joe Biden naman nakisaya sa farewell tour ng legend singer na si Elton John. May chika si Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo ka Star Nation, nakisaya nga si US President Joe Biden at ang First Lady na si Jill Biden kasama ng humigit kumulang 2,000 fans sa pagtatanghal ng musical legend na si Elton John. Naganap sa White House ang show para sa isang mahabang farewell tour ng legend singer sa United States. Nagpasalamat si US President sa mga awit dahil umano'y gustong-gusto ito ng kanilang pamilya. Ang pagganap na ito ay bahagi ng isang selebrasyon para parangalan ng mga taong tinawag ng White House na pang-araw-araw na bayani, gaya ng mga nurse, mental health worker, guro, LGBTQ+ advocates at aktivista. So, like so many Americans, our family loves his music. The song take us back to a time, a place, a memory. Songs that make every day exceptional. Samantala, magtatapos na nga bukas ang pagpapalabas ng mga cultural films sa iba't ibang bansa kabilang na ang Mexico, Chile, Singapore at Colombia na pinapalabas sa Pilipinas. Ayon kay Ambassador Gerardo Lozano ng Mexico, ang objective umano ng mga pelikula ay para maipakilala sa mga Pilipino ang kultura at variations ng mga tao sa kanilang bansa.
Sa pamamagitan rin umano ng mga pelikula ay magkakaroon ng idea ang mga Pilipino kung anong nangyayari noong pangpanahon ng Espanyol. At mabibigyan rin ng bagong kaalaman kung ano nga ba ang pinagkaiba-iba ng kanilang ginagawa kumpara sa kultura ng Pilipinas. Lalo na't dahil konektado ang hilig ng mga Pilipino sa mga pelikulang ipapalabas nila. Kaya huwag nyo nang palagpasin yan mga kabombo ka Star Nation. Yan muna ang latest update para sa entertainment news. Ito, si Bombo Chilem Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Wala pa rin nakikitang agad na makakabawi ang halaga ng piso kontra sa dolyar sa lalong madaling panahon matapos sumadsad naman sa record low ang piso kontra dolyar sa pagsara kahapon sa trading base naman sa report ng Bankers Association of the Philippines na umabot sa 58 pesos and 50 centavos. Samantala sa report naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 44 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 18 centavos, ang Saudi Riyal 15 pesos and 52 centavos, habang ang euro ay katumbas sa Pilipinas 57 pesos and 46 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, kung nagsimula sa Germany ang tradisyon sa pagtatayo ng Christmas tree, kung si John Horsley ang gumawa ng unang Christmas card at nagpadala nito, kung si Tom Smith ang gumawa ng Christmas crackers, kilala niyo ba kung sino ang nakaimbento ng Christmas lights? Siya ay si Thomas Edison noong taong 1880. So alam niyo yan. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 92 days to go bago ang Pasko. Maraming salamat, Bombo Jane. Happy weekend. Stay safe sa ating mga kababayan. Dahil sa yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Maramugid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag nga palatuntunan, Zona Libre.
karon niya daw sang Sabado, petsa 24 sa bahin sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Ika-4 katapusan nga daw sang Sabado sa sining ako sa mga hingapos kami na daw. Nabilin nga minadlaw sa kasyam nga bulan sa tuig Setyembre tuig 2022. May kopo di alagad Bombo Ponces pinotobtob kita alas 9 tak na sining nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madaragwan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa lasang pungsod, pila ka madalagwan ng mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aobdan man sa bugos ng pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo Volunteers sa magatagban sa pila ka madalagwan ng mga balita, pinakuli nga ma-report nga nagkalanabo assign sa resitag sa Camera of Responsibility. Sang tanan pagtametanan sa aton sa ring nga mga kautor mataga permatita no sa bahin sa bilog nga surad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental kag sa bilog nga kalibutan. Nga nagalataw na karaga pamati sa aton piragi sa Facebook no pagi sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod kag syempre sa naka-subscribe naman sa aton sa ring YouTube ang Bombo Radio Bacolod. Ang aton sa ring YouTube account yung makabaran no diri sa aton sa ring mga kabombo. So welcome na sa pagparagad sa pang-Sabado sa ring edisyon sang Zona Libre. Kada siglang sa ato sa ring daw sa sunod nga Sabado, entrada na nga daw sa bahin sa bulan sang Oktobre. Ika na pulo nga bulan sang siniyang nga tuig. So ti amo ning ginasalingta nga daw ginaalas lang ang aton sa ring panahon. 3 minutos sa kaligid sa takdang alas 7 sa gabi sa aton sa ring palatuntunan. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, no? May nabili na lang kita makabaran nga 92 dias na lang, Pasko na. So muli makabaran isa sa mga ginabantayan man naton, no? Ang pag-abot ya sang adlaw sang Pasko. No? A time of gift giving, a time of gift sharing. Sa mga utod sa ring yan naton, ano? So nagaalwan kita. Tanan-tanan kon mayara sang Pasko. Ano labing talapang to pila ka madalagkuan ta nga babarita sa top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. Diba sa ato sa ring nga pagpalagad may kaupod ta karon nga makabaran chairman sang Committee on Tourism sa Bayan City Council, no? Councilor Jason Villarosa. Kag the same time yung makabaran ti amo ni ang pagpapatpat naton sa iya, no? Sang sining mga papremyo. Kay una no sa diri makabanan nga gin pahayag karagwa ang impormasyon no diri nga ti may ara sang no may ara sang kapin sa 1 milyon ka pesos no ang premyo sang grand prize no sa palabuton sa diri makabanan nga Mascara Festival Celebrations highlight. Kag syempre ti ginasurahan pa kuno ang mga premyo sa bahin sang runner up. So marunduman niya makabranti pagi sa bahin sa Facebook page no sang Mascara Bacolod Mascara. So amo ini ang nabutang diri no kag mismo sa Facebook page man no ni Councilor Villarosa. Isa ka milyon ka pesos na gulat nga premyo sa team nga mag-champion sa Street and Arena Dance Competition sa Mascara Festival 2022. So ang aton karon sa iya plano nato nga ipapatpat how come nga nakakam up kita sa sining 1 ka milyon ka pesos no nga premyo. So dienta ini kwaon matag babla ang syudad sa Bacolod diri mapapasar kita sa nga budget. Di nagligat to ang grand prize na naglabot ni makabaran sa kwan mo no sa bahin sang tawag sining gani sa 250,000 pesos. Ang last nga premyo no sa grand prize sa makabarang ato nag-champion nagligad ang Barangay Estefania. Tinagirapunuan niya makabaran ni punong barangay Jerry Tingson no sa Barangay Estefania. So ti laumanta no kay amo ning ginahambal nila nga balik yum he. Kay ti daway magani madula ang ihom harap lang niya Japon sa aton di ba sa tiyon nga magserba kita sa maskara. So ti makabaran ang 1 million pesos sa grand prize lang ina ti pila ang premyo sa first runner up, sa second runner up, sang third runner up.
may mga consolation prizes man. No, so pila ka mga barangay magapartisipar sa karon iya makabanan sa siring Mascara Street Dance and Arena Street and Arena Dance Competition, no, sa bahin sa ato siring mga kauturan, no, diri sa may syudad sa Bacolod. Damo man kuno no, mag-entra, no, diri makabanan sa siring patigunon nga Mascara Festival Celebration. Sige, no, kay ti amo kuno ini ang kwan mo, no, amo kuno ini ang pagbag-o, o ti no nagbag-o man gina, no, ang premyo, no, sa dili makabanan sang kwan, no, sang Mascara sang champion. Ang mga participating barangay sa lagipan sa Barangay 7, Barangay 12, Barangay 14, Barangay 22, Barangay 26, Barangay 27, Barangay 31, Barangay 34, Barangay 35, Barangay 40, Singkang Airport, Alihis, Granada, Alangilan, Estefania, Sumag, kag Tangog. So, ang deres nga mga barangay sa dito makabanan, no? Like sa Barangay 1, Barangay 3, Barangay 4, 5, 6, 16, 17, Barangay 20, Barangay 23, 25, 29, 32, kag 39, ang magapartisipar naman sila sa Electric Mascara 2022. Kaya ang highlight Domingo gina, no? So doon natuon gina sa Oktubre 23, tuig 2022, no? Kay damlag lang ang SP nag-approve naman iya makabaran sa 200,000 pesos kag 150,000 pesos nga financial aid, no, para sa ma-participating barangays. Igulo gastuhon nila no, sa pag-practice hasta nga ti ini sila ang magapasakop na gid mismo sa adlaw sang highlight. Kaya ang petsa 22 sa Sabado amo na ang Mascara Street Dance and Mascara Street and Arena Dance Competition, no, sa Sabado, that's October 22, 2022. Konsiderin na magapartisipar naman ng ati siyempre ang aton nga mga schools, no, kung may ara. Pero ulang taon aton inya, no, kabisan sa mga kabarangayan pala nga daan, no, bastante naman kita gani sa mga contestants, no, naton sa mga kabarangayan. But we'll see, no, sa kung ano mga klanabo iya makabanan, no, kasi every time may Mascara Festival Celebration kita ginapat ngayon, gina-involve ginaton ang mga eskwelahan, secondary kag elementary schools diri sa may bahin niya sang syudad sa Bacolod. Samtang duga pa sa nga babalita ang mga hotels karon tesorehan tama, no, ang bookings bauti fully booked na kuno daw ay nagid sa bakante, no, para sa bahin sa aton siring nga mga kabombo ang mga hotels ta bisan mga pension houses subong, no, way nagid yasang lugar para sa muna nga adlaw. Kaya speciality siyempre para sa aton sa nga mga turista nga ti bisan sino man niya mayor, na ginadugok man na Japon sang aton yung makabanan nga mga turista ang aton nga selebrasyon. Samtang duga presidente nga babarita, no, may kopod naton man karon isa sa makilala nga lawyer kag political analyst diri sa syudad sang Bacolod, no, ti anando ang ining maplano, no, ni Chief Presidential Legal anay Senator Juan Ponce Enrile. Ang ama senador kuno himuon 48 kabilog o ti sa 24 kabilog ng mga senador dili mo gani makita da kun tanan na sila nga 24 nagaobra gid, nagatudo-tudo gid ya trabaho, no, ina nga 24 ayan pagid nga himuon ta pagid iya nga 48 ini. Ti matumatsaga ko daw ano man niya si President Bongbong Marcos nga nagkuha way man sa paghikay ni kay Enrile, no, kati brilliant man Japon iya nga kuan mo, no, brilliant lawyer minsan mo, no, tapos tanlas man Japon na paminsaron pero mentally okay pa siya, no, pero galing kati physically maghambal do di na gani kay Srot, no, maghambal do di na katadlong sang hambal niya, no, ining 98 anyos 96 anyos. Ang anay senator, anay Senate President Juan Ponce Enrile tingin kuha man ni Bongbong Chief Presidential Legal nga kadamo sa nada.
Sa gusto niya kakuha. Ang tingin ang plano, lain naman, ang balimbawa, na nagulianon niya sa inirili. Gabalik sa 1935 nga konstitusyon. Hoy, mubuon ka na. Tatang. Nano na lang ni aton gwa sinikon kuan nga himuon ko tayo utso. No, kabilo sa dugang galastuhan sang gobyerno. Kamanti ang nagadalaog na do way magayos na may namasgaan. Para na si Lito Lapid. Tinga ang nagadaog pa na iya kay because nga ti kilala siya because of popularity. Ti mga Pinoy man na basta popular butuhon tinatawan ang tabo kay Robin Hood Padilla. Nag number 1. No, kay ti sikat bad boy, no? Ining si ining si Robin Padilla. Di bla? So muni karon bala, no? So ti siya pa ning kaduso man, no? Sa revision amendment sa aton nga 1987 Philippine Constitution, no? Ti ni maplanon and really paglantaw sini sa mga political analyst naton. Materialize sa ini. Basi mabugtuan lang di ginhawas and really do hindi gini matandog-tandog dali-dali. Wala naman ko pisan provision na gani na sang ato konstitusyon do ang debatihay ya labot ya tag pulo ka tuig ang pagdinebatihay. Sige, storahan na karon de makabaran sa ato sa ring pagparagad. Naman sa ato sa ring panatutunan. Samtang dugang mabalita mga winners ta. Sa ato sa ring draw subong kagabi, no? Isa-isaon ni sila pang interview. No, diri makabaran sa ato sa ring pagpangalagad, no? Kay ti nagpatagtaki na sa ato nga grand draw. Sa anginahan swerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio 2022, no? Kasarente hatag kita makabaran sa 20,000 pesos, no? Bilang first prize sa aton nga premyo, 20,000 pesos, no? 10,000 pesos bilang second prize, kag 5,000 pesos bilang third prize. Kag may 5 pa kita ka mga consolation prizes no nga panghatag naton sa aton sa ring mga tagparbati kag sa aton nga mga kabombo from week 1 to week number 7 no nga naglupod sa aton sa ring mga kabanan nga promo. Sige, isa-isaon ta na karon. Diba sa aton sa ring para tuntunan ka. Of course, ti istoryahan taman ba ti ang aton nga pinakuling nga lakat sang panahon diri no si Bagyo Carding. Kamusta ta man karon sa aton nga local weather forecaster daw pod sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Kung ano na ang kuan ni subong no ni Typhoon Carding no ngati pila ka areas dito sa Bay sa Luzon gipadalom na sa signal number 2. Diri sa aton sa bayan sa Surat sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental daw tinaka-experience na kita diri sa ulan-ulan sa kainasang hapon tubtob subong nagapulo panalitiman. Sige, pila ka mga issues sa topiko no nga ato sa ring pagdiskusyonan diri man sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos sa kaligid sa takdak alas 7 sa gabi. Hatag kita na pila ka mga panumdom. Pabalik naton no, mga detalye na sa atong gipang-headlines pagkatapos kidamang sini. Standby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man sa aton sa ring nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Ari sa Studio B ang aton sa ring makabanan nga kuana no, nga mga winners sa aton natapos ng Grand Draw sa enhanced swerte sa preke sa Star FM kag Bombo Radio, balde-badeng pa premyo na may cash pa. No, so upod sa kay Bombo Carla May Defensor no, nga aton nga mga winners, so check nato mga reaksyon nila. With regards sa pagkabanan sa sila ang nagabutan kag nagdaog sa talagko nga mga papremyo. Sige, check ta sa Studio B si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo Pons, live kita diri sa Bombo Pons, live kita diri sa Bombo Pons ko po diri nato ng isa sa mga aton siningatag daog Bombo Pons. So si Ma'am Jenny Galas sa Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod, ini siya Bombo Pons di makabaton, ini siya isang 2,000 pesos sa Bombo Pons. Kaya isa ini siya go ahead. Sa aton sininga consolation prize winner. So Ma'am Jenny, mayong gabi, kamusta? Okay lang, may gabi, may okay lang, may wow, yes, no, may gosh. Yes, so ma'am, gaano ikaw sang nabatian mong imo sini nga pangalan? Ga pamati ko sang rapor kagina. To nagapasiyo-siyo ka, nagatulotambay ikaw kagina. Di ko panglaba. Wow, ti mayo man no. Ako di ka panglaba si ganda radyo. Wow ka na, bigit isang nabatian mo na imo ngalan, anong imo reaksyon? Pipili pa kay hadin sang week 1 sa sang week 7 wagi ko kalusot. Subong kaluyan sa grando nakalusot. Ba, tinasertihan gid subong ni Mama Jenny Bombo Pons no. Ang o kun subong gid say nga grand draw nagdao. Grand draw gid. Yes, pang grand draw pang grand draw ang beauty Bombo Pons no. So ti ang imo sini nga mabaton na di mo ni ma'am pagagamiton. Gamiton para sa sulod balay. Kinanglanon. Yes. Bayad sa mga suga, tubig. Goods na no? Goods na nakapagkaon na. Pao ka na, bigit bisan 2,000 pesos yung Bombo Pons. Nga bulig. Dako, gigit nga bulig. May mga kabataan pa, ma'am? Mga isa lang. Ay, usus. Isa lang bata ko. Isa lang ang iya sini nga bata. Di Bombo Pons mo na yung iya sini nga paggagamitan. Ay, isa kadaog sa mga weekly draws? Wala ka gid na kadaog. Weekly draws. Wala isang week 1. Ti para gid sa iya Bombo Pons. Mo ka na, bigit. Ganda ko gid ang imo pagpasalamat, ma'am. Oo, ako gid salamat kuya kadisan. Di magidama ako ninte pero nakalusot ng kaluyan ni Lord. Oh, ti ka na, may gali Bombo Pons no. Nga dutay lang imo entry. Ika mang duras ng pag-asa. Nga dutay lang imo na nga entry na.
Kay nang ibang ginabakal ko man sa best one. Ang ginagamit mo gid sa inyo ginagamit panimalay. ko, ginabakal ko. Tapos ang urukan, nagbakal ko cooler. Na ginulo ko itong mga 30 ka entry. Baka na, imagine mo Pops. Okay lang. Ti Bombo Pops, at least bala Bombo Pops, no, bisan pa paano, no, ang mga ginapanghatag diri o kung nang ginapasa nga mga entry sa aton sini nga mga tagdaog, ang ginagamit nila mismo sa ila sini nga panimalay Bombo Pops. So ano man ang maminsahe mo, ma'am? Nang madamo nga salamat sa enhance pati sa palengke sa Bombo Radio sa FM, kag sa sponsor kag kabay para sa dason niya naman. Ay, amo gini ang naman. Amo gini ang ginabantayan gid ni Bombo Points, no, sang tanan, no, ang aton sini nga pa promo diri sa Bombo Radio. Bombo Points. Yes, Bombo Points, amo ni, no, si Ma'am Jenny Galas. So after 2 months Bombo Points, no, o 60 days amo pa na ila ni sini nga babato na ila sini nga pa premyo. At least mag-end ang 2022. May premyo nga paggagamiton si Ma'am. Yes, pang Christmas Bombo Points, pang Christmas. Sa Christmas. Na, kundi pang plaster na ya sa Christmas o kung panghanda na sa Noche Buena kag medianoche, no? Tungaon. Sakto gid. Wala gid na problemahon. Ti mama mo sini nga bata graduate na? High school graduate lang. Ba, kaluyan. Nakatapos na. 25 na edad niya. Okay, so mayo gid Bombo Points sa artista si Ma'am, ano na siya? Tawhay na gid ya Bombo Points. Sa dason nga promo, expectar ka pagid ma'am nga maglawag pagid ikaw. Sige, Japon. May last quarter pa ta na to na. May last quarter pa nga promo. May plano pagid. Meron pa, sige, naman sa may promo. Na mo ginaya Bombo Points, no? Okay. Doon nga mga kabombo giniya Bombo Points, no? Nagaupod gid sa aton sinitanan nga pa-promo diri sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Points. Yes, Bombo Points naman din, no? Si Ma'am Jenny Gala. So ma'am, basta radyo Bombo number 1. Baka na, Megan. So thank you so much kay Ma'am Jenny Gala. So Bombo Points, sa ato naman sini nga paggatawgon ang aton sini nga second prize winner. Wow. Bombo Points. So gabi ni siya makabaton gini siya sa 10,000 pesos sa Bombo Points sa mo si Janiril Vinancio nga taga Barangay Pahanukoy, Syudad Sang Bacolod. So ari gid sila subong. So sir, mayong gabi, kamusta? Mayong gabi man sa tanan kag kapamati sa Bombo Radio. Yes, so sir, tigano ikaw sang nabatian mo ang imo sini nga pangalan? Bali, sang nabatian ko pangalan ko, harap ako sa pag-abot ko, mo din paghambal sa akong ginikanan ko, nagdaog ko sa Bombo Radio. Din ka gaubra, sir? Bali sa Appliance Syndrome, milawag ang pwede. Okay lang na. So nagaubra pa ini sa Galiga Bombo Points. So kana migin sir nakabisa nagaubra ka, kay intra ka gid sa gyapon. Oo, kay si mama ko iligid sa mga rapol kay dako man nga bulig sa ni mga muning rapol mo. So dako gid nga bulig. Oo, dako gid. O di imagine na Bombo Points 10,000 pesos. So sir, din mo paggagamiton ng 10,000 pesos. Bali yata ko sa ginikanan ko tapos kasi may harap man ko nga sila sobra bakalan sa mga kinanglanon sa balay. May kabataan na? Mera. Pila ka bilog? Bali, 2. Sakto na na? Sakto na na. Hindi, daw pa. Mera pa, di. May plano? May plano pa. Oo, sa misis na ni Sir Janril, may plano pa sa Pwede pang namyaw? Oo. Ginatamyaw ko to sa sawa ko, mga bata ko kay mama. Yung gabi na kag labi ba? Baka na, may ganda. Babapansin mo na iyasin nga paggagamitan sa 10,000 pesos. Di ano, gindi mahambal mo, sir, kaya may mabaton ikaw nga 10,000 pesos antis mag-end ang 2022. Ay, amo naman bag sa pasalamat gid. Salamat gid sa Bombo Radio kag sa swerte sa palengke pag sa labi na gid sa Iaguro ka San Miguel guro ninyo pa na no. Salamat gid kag amo na ni okay na nga tuig nga nag-abot sa mga grasya. Dako na nga buling sa mga madamo gid salamat sa Bombo Radio kag sa mo San Miguel. Yes, so mo to Bombo Points. Yes, Bombo Points. Bata ni siya ni ng Corazon kag ni nung Cirilo Binancio. Gawata ka ni Ma'am Corazon, sir? Oo, bata ako kag Cirilo Binancio. Kilala gid ni Bombo Points. So Bombo Points sa no, si Sir Janril Vinancio ang aton sining second prize winner. So sir, thank you gid. Madamo gid nga salamat. So Bombo Points ato na pagatawgon ang aton sining first prize winner. Makabaton sang 20,000 pesos. So ari sa subong. Grabe. Yes, Bombo Points itinguan ginisa nato nga malabot kag ari na siya subong. Bombo Points mo si Nanay Nenita de los Reyes. Yay! So ma'am, congratulations.
Congratulations! Anong mahambal? Salamat gid sa bombo. Wow, lipay-lipay. Gid. Kagina, bombo po. Sige, natawgan ko pa lang ni si Manay Ninita. Grabe, gid. Sinasadya, gid sa'yo, bombo po. Lipay-lipay, gid si Manay Eh, kuya nga nagdaog, kuya, grabe. Singit itong boto. Ara pa ako na sobrahan. Aba, kanami, oo, kanami. Ara pa sa sobrahan niya Gapa kagina. matigid. Gapa matigid. So, may customer kagina nga nakabatigid din, no? Oy, hasta sila, ano to? Ay, daog ko kuya sa bombo. Baka nami, gid. Kung mati ko nga daan. Kung mati kami na daya mo. Teka na, bigid bombo pons, no? Bisan si nanay, pila ka na ganun, ay? Mas 75 na Mas 75. Ikaw, bra sa gyapon, baskog sa gyapon si nanay. Grabe, yes. Pwede sa gaubra. Din ka ni gaubra, nay? Sa Fatima. Oh, yes, sa Fatima. Kabaligya, mga santos. Yes, atong ginaya mga kabombo, ginaya bombo pons, no? Sa nagligad. Gano to? Kabaligya ano to? Sa mga santos ni Bombo Pons, Santos? mga rosary, sa Fatima, sa downtown area, Bombo Pons. Tiyan mo na sa gurong nagpabuina sa iya? Yes, sakto. Kita mo gina siguro, no? Nanay, ang nagpabuena sa imo. Nagpangamuyo din siya? Nga ano madaogi kuya kay screening nga daan sa mata ko bala sa 30. Wow, kanami. Hindi na ano kaya nga daan. Bayad. Yes, may may nakalaan na nga inugbayad ni nanay. So baba po sa notice ko lang kay nagligad naton nga pa premyo. May isa man kita kauton nga nag-obra sa Fatima nga nagdaog man. No? Yes. Upod to na mo. Oo, upod man to nila. So, Si bless. Maria Rona. Yes, oo, may isa man sila kauha upod. Grabe to ko panay namon. Oo, tisubong si nanay, ano naman, ninita naman ang ginsuwerte. Bombo So, ikapila niya ng pagdaog, first time niya man? Ikapila mo na nga daog, nay? Ikalima ko na. Wow, ikalima na. Uy, nasigili. Kadaog ko mga ano. Sa weekly. Sa sila nga weekly. Wala gi ko bala 1 2 3 4 5 6 7. Gari ari gi ko ya madaog. Ikaw gigagaling first prize winner. Pero ang mga previews mo nga nadagan, mga sari-sari nga pa-promo to. Oo. Ika-apat ko, ikalima ko di nga daog. Baka na, may gete ang ikalima yung nga nagdaog siya, gidya yung bombo pons, ang first prize winner. Kanami kaya ang radyo yan ako nga nadagaan niya. Ara pa yung gyapon niya. Baka na, may Nahulit ko baka na, may gete. Amo ginaya bombo pons ang kalingawan sa aton sini nga mga lolo kag lola. Bombo pons, di ba kita gid no? Sa tsura ni Nanay Ninita, nalipay gid siya bombo pons kay ti makabaton sa sang 20,000. Wala siya nagtumbo-tumbo? Nagtumbo-tumbo man ikaw, nay? Ay, sobra. Banan. Ano gabi na ito ipakita bisa mo Sige, Pinay, paano ang reaksyon sa Paglawag, first... gabi, paglawag. Yes, amugin mo po, siyang aton sini nga first prize winner, Ninita de los Reyes. Paano ka gina magtumbo? Baka na, Miguel! Pero nag-uyog. Yes. Ang building ta nag-uyog. Amugin. Ang building tanay nag-uyog. Nag-uyog sa kalipay, bangod nga nagdaog si Nanay Ninita. Nakos ako to sa Santos nga Lourdes. Kanami, gid bombo pons no, te. Makita gid nato niya ang kalipay sa aton sini nga mga tagdaog subo nga gabi. Sumati sila pa lang ni ang nakapadulong diri. Tilan taon man ang iba naton nga mga kabombo nga mga nagdaog man subo nga grand draw sa enhanced swerte sa palengke. So Nanay Ninita, liwat anong mahambal mo? Madamo nga salamat din sa promo sa Bombo Radio, Star FM. Basta Bombo Radio number 1. Baka dami, gid. Di niya to gamiton, gani ko no? Oh, nay, din mo gani gamiton ni mo 20,000? Ikuan ko ginaya sa mata ko anay. Sa mata gid. Ano katarak na? Ano? Katarak. Oh, kakwa mo. Laser. Ikuan pa Ano? ni screening. Okay. Ilaw sa Sa iya sini nga doktor. So, di ba para gid sa iya sini nga mata, iya sini nga dinag-ad mo po. So, Nanay Ninita, congratulations ni Watkag. Thank you so much. Thank you man. Damo gid nga salamat sa tanan-tanan nga pamati. Tanan-tanan ginaagda ko man nga may ara ba nga dasun madaog naman ta. Yes. Yes, sakto again. So, Nanay Ninita, thank you again. So, mabapon sa mo to, no? Ang tatlo naton ka mga winners, no? May iban tagid, no? Bali 8 ini sila tanan, 5 ka consolation prize, hag 3 ka nakadakuha no song first, second and third prizes winner. So, matabang papon sa aton sini nga mga tagdaog. So, papapon, sige kan diri sa Studio B, ini si Bombo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. No, sa mga kabaton nga mga winners, no? So, ti nagpadulong gid. Diri sa stasyon sa Bombo Radio. Anyway, ti congratulations sa inyo na.
no, ang inyong mga pa-premyo, no? So attention lang kapag station diri sa Bombo Radio Bacolod ka anytime. Magalawag kami, no, para sa awarding kay syempre, no. Ari na ning kwarta nyo Pero preparar ta na ang pila ka mga requisitos diri parang mahatag na sa inyo. So grabe ang kalipay, no? Anyway, sa mga linibo kagatos ka mga entries. No, gagi padala yung makabanan diri sa Bombo Radio Bacolod sa enhanced sorte sa Prangkes ang Bombo Radio kag Star FM. No, araw-araw baldi-baldi pa premyo na may kasyahan pa. A total of 6.5 million pesos nga prizes sa paragtag naton nationwide. No, so sa siling pa premyo pa promo, no? So kainan alas 3 ang hapon ang aton nga local draw, no, diri sa sudad sa Bacolod, mga tagpulo sakop sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM Bacolod, no. So from week 1 to week number 7. So amo ini sila ang mga nagdalaog, no, nga mga kauturan naton. Sige no? So happy man, no? Bisan pa paano sini nga pandemya ang Bombo Radio Philippines ang nagakuan, no, ang nagapatigayon sang promo, no, kag nagabulig, no, sa aton sa mga kauturan bisan pa paano, no, sa kamahal na sang babalaklon subong adlaw makwanta man sa gihapon, no, makapian-pian ang ining nasabit yung makabanan nga kuan, no, nga mga kuan naton, no, pa-premyo, no. Ikay mo ang weekly prices naton niya gani 5,000 pesos, no, bilang first prize, 4,000 pesos, no, bilang second prize, at the same time 3,000 pesos bilang third prize. Meron pa kita sang kuan, no, meron pa kita sang palengke draw, no. So pito man ka si Manda nga nagapregayon kita makabalan sa aton nga palengke draw. Padulong ang team sang Bombo Radio nagpadulong, no, sa pila ka mga selected nga mga merkado naton sa diri makabanan, no, sa bahin sang kuan, no, sang sudad sa Bacolod kag probinsya, no, sa Negros Occidental. No, so congratulations. Siyempre may mga winners man kita sa aton nga kuan, no, online activation. Amo ni sila ang nag-intra, no, sa online activation nga kuan isa, no, tigayon sa pagpanami sa ilang product display, no, sa ilang mga grocery stores kag sari-sari stores. Gina-award man nato na every, no, gina-award man nato ini makaban every Saturday sa pagbrega naton sa aton nga studio draw. Ano, makita nyo ang linibo kagatos nga mga entries, no, sa aton nga mga participante from week number 1, no, to week number 7. Anyway, salamat gid marabo, no, sa mga nag-entra sa aton sa ring enhanced sorte sa Prangkes sang Star FM kag Bombo Radio. Araw-araw baldi-baldi pa premyo na may kasyahan pa. Total of 6.5 million pesos nga premyo giparagtag naton nationwide. Sige, no, sa 40 minutos na nakaligid sa takna ang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Ginanganta ang linya, no, sa aton nga bisita subong iyang gabi, no, with Councilor Jason Villarosa para iya makabanan nga makwanta, no, kwata ang pila ka mga breakdown sa aton iyang magapapremyo sa mga contestants, no, nga magapartisipar iya makabanan sa Mascara Festival Celebration. No, so ang chairman gid mismo sa Committee on Tourism sa Baysang City Council, Councilor Jason Villarosa, no, kado ka nami subok kado kadalagko sa mapapremyo, isa gid ka milyon ka pesos, no, ang grand prize sa ang papremyo amin sa mga grand champion, no, sa Mascara Festival Celebration. So, Councilor, good evening. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons on the line, Councilor. Yes, Bombo Pons, may kapitin mo. Kag, of course, sa nagapamati sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod, may kapitin mo. Yes, Councilor, no? Thank you again, no? Sa saringan time, Councilor. Anyway, so gusto ta lang, no? Kita na namon sa Facebook page, no? Sa Bacolod Mascara and sa Imuman and sa kay Mayor Albi Benitez nga page, ano? So, ang ining 1 million pesos nga premyo sa mga grand champion
sa ato Mascara Festival, no? Councilor, paano naton ini na-come up nga ti makalabot sa muni kadako ang papremyo sining Mascara Festival celebration? Yes, actually bukod sa ang ining nga papremyo gin musang aton na sa isang aton Mascara yung foundation sa una, ang pinakadaguro na ginfarm sa Mascara Festival was only 300,000 pesos. So, ginadiscuss ina naton upod sa kay Mayor Albi, upod sa Mascara yung foundation. So, na-istoryahan naman ito nga ang 300,000 pesos, kulang pa sa costume pa lang sa mga contestants, no? So, diri ang disadvantage makadto sa mga gagmay nga barangays sa intra kay kagamay lang limitado lang ilang budget. So, ang bali Mayor Albi, we step up the game. Ang matungali nga ginatawag ini naton nga super mascara, no? Kay siyempre headed by Mayor Albi Benitez. Kag ang papremyo naton subong medyo madako kag at least na makakompete pa kita sa ibang nga syudad kag ibang nga banwa sa Negros Occidental kag even sa Iloilo, no? Okay. No, so grand prize pa lang ina, no? What about sa mga runner-ups naton? Ano still ongoing pa ang diskusyon niyo sa ni Councilor kung pila gid ang premyo nila? Yes, actually isang naglegal na istorya naman to naton kung sila ang runner-up. First proposal was 700,000 for the first runner-up, 500,000 for the second runner-up. And ang iban magabaton sa consolation prizes. Proposal pa lang sa to kag wala pa na confirm and wala pa gid na aprobahan man sa aton nga Mascara Foundation and of course si Mayor Albi Benitez nga part man sa pag hiwat sang desisyon sa upcoming Mascara Festival naton. Pero ang sa Mascara naton ang magabatunon sa mga champion is 500,000 pesos. And succeeding sunod-sunod man may araman premyo ang first runner-up, second runner-up, and of course consolation prizes. Pero ang final nga amount nga magamatunon sa runner-ups is yet to be announced, and we will finalize it before siguro sa October before kita mag-start sa aton nga Mascara Festival. Okay. No, so ang pamangkot, no, so diin ini bagahalin abi ang ini nga mapapremyo, ano, may mga counterpart diri ang sudad sa Bacolod or mga sponsors lang ini naton, Councilor? Yes, ang kinplano to naton isang way back 3 months ago, 4 months ago, ang foundation ang hatag sang papremyo, no? So and until now upod man sa kay Mayor Albi sa nagligan ng meeting kita, upod kay Mayor Albi Benitez nga ang papremyo naton magahalin gid mismo sa Mascara yung foundation. Okay, no? So muna siya, no, pabunggahan gid no, spektron ta amo ni kadako ang premyo dapat ang performance malapawan man, Councilor. Yes, so okay, subong actually may ara man subsidy, no, magabato ng aton nga mga kabarangayan. May ara from the city, may ara man from the Yuhong Foundation. Sa last session naton gin-aprobahan na sa City Council ang subsidy nga magabaton sa lain-lain nga barangay. So part ina sa siyudad sa Bacolod nga maghahatag kay ever since sa una nagahatag man gid ang City of Bacolod sang subsidy sa ato na mga barangays nga gao-filtra sa City nga Mascara Festival. Okay, ito yung sa highlight sa barangay, ano? Why na kita schools category, Councilor? Yes, wala na kita po sang school category kay first of all, decide na lang ito na kung wala na lang kay ang full face-to-face classes will start on November pa. Subong may ara mix ang modular, may ara face-to-face, may iba may ara online. So medyo kahasol nga ipakatuon tagit adlaw mga kabataan sa eskwelahan just to practice or to participate in the Mascara Festival.
So, decide na lang naman, maybe next year, paghiwaton nila natin ang school category. Pero as of now, gin-cancel, gin-utatanay natin for health purposes man sa mga kabataan na bumukol. Mo gani kay ti siya sa mga barangay ati siyempre mga legal aid na iya kag daw mas bakod na yung mga immune system sina no. Yes. Yes, ang ginamumukol. So, ang mga kabataan sa mga dati, kabulay man ipagmakunta sila, ang tubidan, ara pagyapon, and not only that, siyempre, ang pag-eskwela nila, siyempre, ma-hilder man, mabudlayan man sila, kay ang extracurricular activities, mag-insert. Also, kay mag-upalang na-experimentuhan liwat ang face-to-face, itrahan sa liwat sa Mascara Festival para sa ila. So, pag-eskwela sa Subong. So, next year siguro, we will hope and pray man sa kami umpon Mayor Albi Bilites nga ayun ta nga next year siguro ara na ang Okay, sige, no. So anyway, tinagilapit naman ang no ato sa nga opening kag countdown by September 30, no. So pamangkot ri councilor, kamusta naman as chairman sa Committee on Tourism abang ang hotels naton diri? I don't know kung fully booked na ini, why nagid bakante? Yes, Bumbupuan actually sa nagligan nga semana nagkatungko sa iba naton nga mga hotels dito sa Ciudad sa Bacolod. As data, from October 1 to October 18, more on 60 to 70% na sila sa ilang full capacity nga booking. As per last week. Yes, last week na siya. Highlights week natin is from October 19 to 23, 90 to 95% na sila sa punuan sa ilang kwarto. So, makita ang Pumulunyo, I mean, ang given ang bisita, alin sa mga Manila, Cebu, then outside of the Philippines will come and enjoy the Mascara celebration. After 2 years, so, hidlaw ginang tanan, after 2 years, magabalik iwat ang Mascara Festival naton. Of course, upul kay Mayor Albi Bilites, ang new administration naton, ang upul no, sa aton nga yung foundation na Mascara, the new Mascara celebration naton bumubukan. Bisa gani mga pension houses guro naton di daw ay nagid bakante mo? Especially sa Lacson Street area. Yung lang ato na highlight sa last week. So, medyo punuan lang yan. Ang makutan ko gani, Bumbupols, medyo layo-layo pa to sa highlights area natin. No? Dito sa may bread ko na yun, nagipamangkutan ko na isang kita nila. Pero almost full na sila on the last week of Mascara celebration. So much more sa Lacson Street ng mga hotels na dara sila stay. Punuan lang siguro sa subong nga sitwasyon. Okay. Take klaro on lang no sa liwat tatlo man Japo no or pila ka bilog gid ato ng mga festival sites sa councilor. Actually subong nga ato festival sites sa Bumbupols medyo damo. Kay nag-include lagi ang Panaad Sports Complex. Kay na-intraman may intraman sa aton nga selebrasyon ang aton nga probinsya. Magalawago na natin sa Mascara sa Panaad. So, may insert nila Mascara sa Panaad sa second week sa October, 1 week event nila siya. So, ang ato na yung mga festival sites sa Bacolod City Government Center, Plaza, Lacson Street, Panaad, even Daywalk, Bumbupols, utilize na natin. And of course, no, sa last weekend sa Mascara Festival, ang una ang Lacson Street. Okay, sige. No, so anyway, naghalapit na no sa nasaling ko na ang aton nga countdown by September 30. So subog tara pag muna sa Manila for the ELA but next week guro no, mas doble pagid ang kasakuon ninyo councilor para sa opening naton by October 1. Yes,
Mascarayong Foundation is already preparing for the upcoming opening natin sa Bacolod City Government Center. Kapiparar na sila. As you can see man ang plaza kag NCC ako ng Bacolod City Government Center. Tamat sang ilang mga booths. No? So we only have 7 days. 7 days bilin. Mag-countdown na kita. No? 7 days na lang. Maskara na. So, preparan ang tanan kay mag-asal. Sinadya kita liwat. Sige. Councilor, thank you again, no? Sa saring nga time and happy weekend sa imo. Salamat. Yes, happy weekend and thank you so much for the time. Okay, sige. Councilor Jason Villarosa, ang chairperson sa Committee on Tourism sa City Council. Ang duga nga patag sa mga kabanan, no? Kasunod sa siyang gilinuwa nga 1 million pesos, no? Ang grand prize sa maging champion, no? Sa Mascara Festival Celebration sa palabuton iyang October 23 highlight. Di ko wala na schools category, tani ibutang na lang sa Sabado, no? Ang highlight, doon, ito basi ko madesisyonan pa malang na. Kaya ti kung Domingo pagkaaga may opisina, may na kung Sabado kaya ti pagkaaga Domingo. Buhay na yun sa opisina. So, ang venue, subong yung makabanan, no? Sa arena competition, ara sa Paglaom Sports Complex. Medyo dako-dako na da, no? Kag maka-accommodate sa more than 50,000 people, no? So, ti sarali, ito ganin ni Mayor Benitez sa unang labot, 80,000 da ko, no? So, ti padako-dakoon, no? Pero daw, watsago da, ara na da sa kwan sa basketball court, no? Sa field, no? Ang ining nasabit yung makabanan nga kuan ano nga arena, hindi na sa Bacolod pati City Public Plaza, no? But originally, no, ara man gid na sa Bacolod City Public Plaza, but because ang espasyo o space, no, hindi tagid ya maka-accommodate sa madamo nga matumalan-aw. So nami tani ko magdako-dako pagid ang plaza naton kuno ay nablang sa tunga ng Beethoven na bla, no? Ganito na sa pinakapunta bi Isaylo, no? So, tinaya siguro mas okay gid, mas lapad, mas dako. So, and then mga festival size naton damo, no? Tourism strip, no? Kay Mayor Bing paninis ang una. Bacolod City Public Plaza, nakitaan nyo da ang construction sang kuan, no? Sa mas tolls dira sa bahin sa Bacolod City Government Center, no? Sa may bahin sang aton ding diri sa may Baywalk, no? Naton utilize man kuno ina. Sa bahinsang Panaad Park and Stadium, kagaang dira sa bahinsang Upper East. Kay sa Upper East, no, magkuanada, no, dira pataygunon ang Electric Mascara, no, sa Upper East. And then mo man na, no, so far. So sa premiere sa Marvel Up, tiyan mo nang ginadiskusyonan pa. So ma-finalize na hopefully by next week. Kag at the same time, no, ma-inform ta man ma-inform naton ang publiko. Kung sa sini nga mga pa-premium. Ti dapat, no, nami on gid kag unexpected gid nga mga performances, no, ang aton sini nga makabaran nga spektaron, no, sa sini nga mga participants kay ti makin mo yan, no, milyon o magdaog isa ka milyon, ti grabe, no, ginahatag mo lang gali ni sa ila, no, ining mga tag isa ka milyon, ang mga premyo nila ginahatag ining, no, sa ila, no, ti sila na niya bala na sila da kung anho nila na, no, ang ila sa diga mga pa-premyo kati sila man ang nagkuan mo, no, sila man ang panikasog sina, ang nagpakabudlay sina. Sang ang nasambit iya makabaran nga competition, no. So because ang sining nasambit iya makabaran nga kuan ano nga sa pandemya pa kita and face-to-face classes di November pa masugod, so gin pa kamaayo nga ipaiway lang kuno anay ang schools category. At least hindi bugat, no, para sa aton sa riga makoto. Pero magin bisita dire bagay ti kun nagdaog maguro si Mayor Bing, may bisita maguro si Presidenta Bongbong Marcos kag ang First Lady, no, kasi Lisa Marcos. Sila man na siguro ang kuan ano ang sa gihapon nga magakwanda, no, magin bisita ti subong edisyon ti siyempre kay ti lain naman nagdaog ti pabugal man Japon no,
no, nga ang kadto diri ti mismo presidente ti kuan niya, no, special kagid niya kon kadto ang kaya sa presidente, no. Amo niya siya ka bagsik amo na kadikit si Mayor Alfredo Benitez, no, ang bilyonaryo nga mayor, no, sang syudad sa Bacolod nga nagdaog sa nakaligad nga eleksyon. Hindi niya man iday na nga bilyonaryo ti karon man ko kuan niya abi, no, nga sining ti nga bilyonaryo o nga bilyonaryo ti kay tuod man ti bilyonaryo man tuod di bla damo kwarta kay may mga casino, may mga pasungalan. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Dirman sa ato sa ding palatuntunan. Sige, pagbalik naton, no, may kopodta si Attorney Jomax Ortiz, no, ang isa man sa mga kilalang political analyst kag lawyer diri sa syudad sa Bacolod, Sorianta. Ining mga posibilidad nga matuman bala nga makakam up kita nga mangin 48 na ang aton sa nga senador, no, sa di makabanan sa pungsod Pilipinas kay kubalikan tang 1935 nga konstitusyon naton ti si Chief Presidential Legal Juan Ponce Enrile, former senator, former Senate President, no, invited sa Senate hearing, no, sa Constitutional and Amendments Committee nga gina-chair ni Senator Robin Padilla, no, ang number 1 elected senator sa pungsod Pilipinas last May 9, 2022 nga eleksyon, no. So ti amo ning iya nga proposal nga dapat sa senador himuon nga 48 sa 24 lang gani kabilog dinhi mo ni mabalaan da kon pila lang ga obrada. Nga sa laguron sang gobyerno, sa laguron sang mga pumuluyo at hindi mo mabalaan. Ayan pagi kumain 48 ini, no? So muni mga kuan bala, mga nagabalik-balik na dati, bisan pa gani may mga kaso na, no? May mga kaso nga napaagi priso, may plunder case. Lang tawo bala ko ano ang nagadala og Japon, no? Nga nakaagi priso. Sige, balikan ako na to, no? Si Attorney Jomax Ortiz, hatag tanay pila naton sa nagkamapanumdum. Stand by, balik kita pagkatapos, kidamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required. Mga kaibigan sa ato sa ring pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 7 minuto sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Manang pamati diri sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Oy, bidaway karon gali may ari kita sang report nga kwaon no sa newsroom. Ato pinakuling weather situation no, weather system na ton no, ang ining monitoring ta sa kay sa kay Bagyo so ngalan niya sa gani no si Carding. So Carding naman sa buong ang Bagyo ta no, may mga lugar na no sa pila ka area sa Luzon nga gin pedalom sa bahinsang signal number 2 no, mga lugar dito ay makabaran sa bahinsang Luzon. Sige, water ko na sa ato sa ring weather forecast. So ranta na no, ining presensya ni Chief Presidential Legal no, former Senate President, former Senator Juan Ponce Enrile. Dire makabaran sa bahinsang Senado no, kay invited siya last I think daw Thursday no. So may mga proposal sa dito kag mga opinion no, nga tigin ka disgustuhan man sang halos kalabanan. Majority sa mga Filipino ang siyempre daw nag-against kasi no. Ngayon ko natay 8 ang mga senador sa pungsod Pilipinas nga hindi mo gani makitaan sa 24 pa lang kung pilagi kabilog ang obra ilisipon no sa tudlo sang ato na makamot. So we have Attorney Jomax Ortiz sa kilala nga lawyer ka political analyst sa siyudad sa Bacolod. Attorney, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce. Sa ato nira mga nga tagpalamati isang Bombo, mayong gabi. Yes, Attorney. No? So salamat sa ulipay man tatani, no? Kay Tibisan medyo pila na ni, 96 anyos na, no? Former Senate President, former Senator Juan Ponce Enrile as appointed as Chief Presidential Legal no, ni President Marcos. Pero ini mga proposal niya last time inimbitahan sa Committee on Amendments no, sa Constitutional Amendments naton chaired by Senator Robin Padilla. Ito mga proposal sa nga kung pa-survey na to di attorney daw majority gini magsugot may Pilipino nga himuon ang mga senador himuon nga 48 instead sang 24 kag ginabalikan niya tong aton nga 1935 nga Philippine Constitution. Nano ang imo opinion angot sa didre attorney? Una gid with all due respect sa kay Senator Enrile, anay senador, medyo kuan na gid siya kung sakan pa out of touch na gid sa pamulitika bala. Ti tagaan tala na pasensya because of his age. No kay in the past kita nyo naman, that's why ako mismo surprised nga ginimo siya ni President Bongbong Marcos nga Chief Legal Counsel no. Nabintay size na siguro daw hindi na tana makaabot siya sinang edad kan Bombo Ponce pero si Enrile at that age makakomentar pa siya nga dapat him on 48. So ang rationale sina sang iyang nga recommendation nga tungod nga sang una sang chimpo sang 1935 ti pila pa lang kita to aton nga population maybe mga 10 million pa lang. Subong we are now 112 million. So kung idugangan mo ang senador, ang number sang senators from 12 to from bali 24 himuon mga 48 base ginasunod yaya ang populasyon. Pero if you will examine the 1935 Constitution, still ang number of senators 24 sa gyapon. Ugaling ang kinalain sa 1935 kag sa aton subong nga 1986 or 1987 Constitution
pareho 24 nga senador. However, ang sa present yang sit-up nga kada 3 years ma-eleksyon kita sang aton nga 12 ka senador. In short, ang term sang aton ka senador, Bumbo Pons, 6 lang gid ka tuig. Kada 3 years nagapili kita sang 12 naman ka senador. Sa 1935 Constitution, 24 ka senador, pero ang una gid nga 8 magapungko 6 ka tuig. Ang second nga 8 naman magapungko naman sang 4 ka tuig, kag ang nabilin nga 8 magapungko 2 lang ka tuig. So in short, always gid may ara 16 ka senador nga nagapungko. Amo nang gusto yang nga matabo. Kay kung 12 lang, kung kaisa daw kulang-kulang pa na, especially kung may ma-absent tira, si Laila de Lima for example, waay na, sa gyapon, dala pa siya nga senador, kung mapriso da isa, si Trillanes, pulo lang. That's why nga ang iya nga proposal tani, nga himuon 48. Pero ang rason naman sang iban, kung nagdugang ka number of senators, nagadugang ka man sang corrupt nga public officials. Kaya ang konsepto sang iban, nga palariho lang na sila nga nagapangawat. So therefore, kung ang kawatan 24, dugangan mo naman sang 12, sang 14, sang 24, himo na nag-48 ka mga kawatan. Amo na ang opinion sang iba, no? Tuwasin natin, dugang budget pagidi. Dugang budget. Pero the more nga ang aton public officials nga nagapungko the more man kuno ang corruption. So anyway, ila man na opinion sang iban. Pero kung dugangan mo ang senador halin sa 24 sa 48 Bumbo Pons, okay man na siya, no? Sa Amerika, Bumbo Pons, ang senador to yasin mo, no? Kundi 50 ka estado sa Amerika. Estado to ya. Oh yes. Ang 50 ka estado, tigduhan na sila. So amo na nagimo sin. Kagangila nga mga congressmen to ya 435 plus ang senator 535. 100 ka senator sa mabilin nga House of Representatives nga members 435. Kita ya 24 ka senador, ang aton nga mga congressmen 316. Okay? Ang 66 da sectoral representatives amo na ang may mga ginatawag ginabuto tablang sektoral. Kag ang 250 sa aton amo na nga district congressmen. That is why nga kung ang pagpapili sa mga senador by districting, just like before the 1935 Constitution nga regionalized ng aton nga mga senador, pwede na. However, ang aton yan nasyonal ang pagpili ta sa mga senador. Correct. So I think bisan ano mo pang kambyo dira sa aton nga konstitusyon, wala ta nagaliwat sa kultura sang pagapinoy. Imagine pila na ka konstitusyon ng aton, 6-7 na ka konstitusyon. We have the 1999 Malolos Constitution. May ara kita sang Biak na Bato Constitution. May ara kita sang 1935 Constitution. Pag-abot sa ngapon, may ara kita nga Japanese Constitution. Pag wala na sa ngapon, nagbalik kita sa 1935 Constitution. Pag chimpo ni Marcos, we have the 1973 Constitution. Nag-people power sa 1986. Nagimo sa ginatawag nga provisional or ginatawag nga transitional constitution hasta sa 1987 constitution nga amo na subong aton constitution. In short, mga 6 na ka constitutions nga ginligwat naton. Pero ang pungsod Amerika, Bumbo Pons, para sa ihibalo sang tanan, as early as 1776 pa ang ila, 1779 ang ila constitution. Why mi isa nga gin-overhaul mo completely ang konstitusyon sa Amerika. Kung may amendments ka dira, mga portion lang o some provisions like ang right to vote, no? Ang ginamindar ang konstitusyon sa Amerika tungod ginatagan ligwa ang mga babae para makabuto sang 1920. Ang parte sa slavery, ginamindar man ang konstitusyon para nga mangin unconstitutional na ang ginatawag nga slavery. So, ang pungsod Amerika nagaliwat sa ilang konstitusyon on a piecemeal basis, meaning partial lang o some provisions lang ginaligwat, not the entire constitution itself. So kung nagligwat kita sa aton constitution during the time of Mr. Duterte,
may ligwata, mahimo naman ina federalism. So ikapito na ang konstitusyon sa atong pungsod Pilipinas. Ang pamangkot is, kung bala sa liwat-liwat ang pagligwat sa aton konstitusyon, kita bala nga mga Filipinos nagliwat ang aton bala nga kultura, hindi na bala kita mabakal magtsimpo eleksyon. So bisan anong pangaliwat-liwat sa konstitusyon, kung kita nga mga pumuluyo, wala man tagaliwat, amo man na sa gyapon Bombo Pons. Ti correct gid ano. So ti galing kay idugang ko pag ini attorney sistema sa aton kay bisan isa lang gani ka provision dalabutan kita siyam-siyam pag umapasar no kay kumbaga ti daw wala sang tsansa kay kadamo sang mga nagabalabag lang hindi madayon-dayon no natapos sa term ni President Duterte when gid maduso ining federalism nga type sang aton nga form of government. That is why nga sa subong kay komo si Robin Badboy Padilla na dira ang chairman sa Committee on Constitutional Amendments daw iduso iya pa ya ang federalism. So way gani matabo na sa anong katuig ni Digong President Duterte nga kung sa bagay nobody can say no to Mr. Digong Duterte at the time. Kag 2 months pa lang gani tanan nagaduso na bisan amigo na akon si Karaps nagkakampanya na gani sila nga igwato naton ang aton nga konstitusyon no alin sa presidential type into a federal system of government. Pero despite sa to sang dasigay na to tani daw maaprubahan na gito ang federalism, pitik sintas wala na gin padayon ni President Digong. So there must be a reason for him nga nag-back out sa amo nga duso kay pagpapili ya sang 2016 bilang presidente ang una yagin nga ginduso ligbaton ang aton nga sistema sang panggobyerno himon federalismo just like in Amerika. Ikaduwa yang away droga. Di nakita naman sang tanan naaway agin man ang droga pero ginkambyo wala sa federalismo. Ang sabat sina wala. Ang question sina kung magfederalismo kita ayhan makasolver na sa aton nga mga problema as Filipinos, ayhan makapatinan na sa aton economically, ayhan makahatag na sa aton nga improvement sa aton nga edukasyon, sa aton nga pagpangabuhi. These are big questions nga bisan ano pa naton nga sulit-sulit kag sa gyapon ang mga tao simple election kun balaklon gyapon amo man na siya sa gyapon bubupon ang diferensya hindi sa lideres naton kung kaisa nga nabutang kundi kita mismo nga mga Filipinos sistema. Whereas ang iban sa sistema ayhan kung ligwaton naton ang konstitusyon sa federalismo ang mga Filipinos hindi na gini sila mabakal hindi na sila magliso ilang una-una simple election na tagan mo 500 o 1,000 maliwat na ni wala na bala binaklanay diri sa pungsod Pilipinas? I do not think so. So, in America, hindi ka to kabate nga may isa to kabotanting inatagan $500 sagod nga butuhon mo muna si Donald Trump o kung sino man da, no? That's why bisan ano pa na naton nga duso sa liwat-liwat, halimbawa ang dynastiya. Klaro sa konstitusyon nga ang dynasty dapat pasarana sang layi. Okay? Dapat pasarana. Pila na ka senador pila na ka congressman ang nagpasar sa anti-dynasty law. Miren Defensor Santiago, no? Lately ni araman si Drilon, nagpasar man. Halos kada bag-o nga Senado nagpasar sa anti-dynasty. Pero question, naka first reading bala? Hasta lang tanan first reading, wala na sang second reading. That's why ang bisan ano mo duso sang anti-dynasty, kay mismo ang aton senador mismo ang aton dira mga congressmen, may mga pamilya man, members ng pamilya, nga gusto hindi naman og sa pwesto, may duha na ka posisyon ginapungkuan, daw hindi pa kumporme, pati ang mga apo, pati ang mga bata, ara man gyapon bisan si President Digong, siya presidente, ang iya nga bata, siya mayor, ang isa vice mayor. So, anon mo abi pagliwat? Nga ang depekto, hindi sa konstitusyon. Ang depekto ara sa pumuluyo. So, if that federalism will guarantee ang Filipinos hindi na mabakal sa chief election, then I would move for maupod ko sa kay Ruben Badboy Padilla, nga iduso na ang federalismo. Sa kondisyon, nga ang pumuluyo hindi na mabakal. But so long as inang amendment, hindi kapaliwat sa kultura sang Filipinos nga mga balaklon, I do not believe nga ini nga mga
mas mayo pa nga we still retain our 1987 Constitution rather than changing it kapila na kabises nga hindi magyapon kapaliwat sa kultura sa aton pungsod Pilipinas. Bombo Pons. Kumbaga ti doon uyang natatsimpo para dira no, attorney? That is why to me, chimpo na ni ipakita ni President Bongbong nga kung gusto niya liwaton gid man ang pungsod Pilipinas, then he should do it sa pino kag sa matahom nga pamagi, no? That's why sa first pa lang ni mga binulan ngin pakita sa aton nga presidente, ako may pag-ano nako, may nakita ko na nga gusto ya gid man ma-redeem ang ngalan sang tataya during the time when we were under martial law. After 20 years, gin-lift niya man ang martial law sang 1981, but then he retained sang iyang nga dictatorial power, so wala sang pagkambyo. So it's now high time that the president should ginatawag nga pakitaon niya ang iyang good faith gid nga ang ginpromisa niya sa chimpo eleksyon nga ma-redeem ang the dark side of his father's reign, kinanglan idusoy na as early as now. So ang isa ko nakita kay President Bongbong nga at least kung mag-side ka gid man between China and America, mas mayo pa sa Amerika ka na gid lang mag-side. O tanawa kay dito siya nag-side sa China. Kundi nakuha na ang mga isla naton dira sa West Philippine Sea, ang Spratly Subong, ang iban dira nga mga islands nga once upon a time bakante ginidada because of his inclination kag ang iya pabor ginatag sa gobyerno sa China. Anong natabo subong? Military bases na ni ang gina-claim ta nga mga islands despite the fact na nagdaog na kita sa tribunal saying nga we have a better right kontra China sa sining mga islands nga gina-claim naton. So that is na nakita ko sa isa ka lakat sang panggobyerno ni Bongbong Marcos nga dito siya nag-side dito ya sa Amerika. To me, with all due respect sa aton dira ang mga utod nga wayan nagapati nga ginahimo lang tatuta sang Amerika, kung nagapili ka na ginang sidean ka wala ka man sang mahimo, whether we like it or not, we have to side with one great power. It is better for us to side with America rather than China. That is my personal opinion, Bombo Pons. Okay, sige. At least, bisan pa paano, no? Nakakuha kita sang imong mga opinion diri nga na-share mo man sa ato na matag para mati diri, attorney. Ban gani daw naga-joke lang ni sa ati kung balik-balik lang tas na iyati bot silingon tin naguli ano na iya si Senate President Enrile. Mo gani, Bombo Pons, dapat ang mga senador magpa-stem cell man, no? Para nga ang malabot naton sa amo nang edad kang aton nga paminsaron, at least may nabilin pa bisan pa magsiling ang iban. Nga daw may amnesya na ni si Senator Enrile, pero he's saying his piece, no? Kag ang nami pagisina because at that age, no? Kag nangin kontra pagani tatay ni si anay diktador Marcos nga siya man gani na gwa gani sa kay Mr. Marcos during the 1986 people power, pero subong ya do hindi ka makapati nga ang nag-traidor sa iyang tatay subong ginimo iya pang chief presidential legal advisor. Bombo Pons. Sige. Anyway, so, thank you again and happy weekend. Mayong gabi tanan kag saliwat. Salamat gid. Okay, si Attorney Jomax Ortiz tinudigid sa iya pabor, no? Kasi as we observe, no? So sa mga provisions lang gani, no? Ang ginakwanta da mga seksyon lang gani, hindi ta dili ka papasar. Ayhan pa ni. O dugang plus anon glastuhon sa gobyerno kung mag-48 senador ito okay na gani bisan himuon ta lang abi magtag-isa na lang ka probinsya. We have 81 provinces, isa abi ka senador, no? Nga para nabi sa probinsya sa Negros Occidental kita man may lihir diri sa ato senador hindi national, no? Kaya para at least itibong gid ba, no? Nay ako ya guro konforme pa ko da para itibong gid ya kun anong aton kausa di anong ipakigbato ta. So di ba, no? So may paguro mo na lang na iduso ta, no? Hindi nga kipilihir ta laban nga senador to sa Luzon. Pag eleksyon ilibot nila bilog nga Pilipinas, tapos eleksyon bisan sa anom ka tuig nila nga pagpabilin sa pwesto,
2 ka termino, 12 ka tuig, hindi gani ka bisita sa Negros Occidental. Ay, oo. Sili tulapid ng kalusot di kay wala. Kung tapos naman ang term niya, pero why kaya kalusot ni Negros Occidental? Kita mo na yung nami nga mga mga pamatasan sang mga elected nga mga senador niyo, no? Nga kung isipon mo daw, buta, do makatilingala man gani ko nga nagadalao. Why na gida? 26 minutos sa kaligid sa takna sa oso sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. Sige, nga kamunta, balik kita, no? Atag tadugang nga mga pahanomdom. Stand by. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
fasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be nga pagalagad 30 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 before kita magtakop din sa ato sa riga para tuntunan. Check tanay no ang pinakulihing lakat sa panahon upod sa ato sa riga weather forecaster si Bombo Jairi de los Reyes. Anong pinakulihing lakat sang bagyo Carding no? Bombo Jai, please come in. Bombo phones na batyagan ang maulanon nga panahon sa syudad sang Bacolod kag pila ka bahin sang Negros Occidental kay inasang hapon. As of 5 p.m. nag-intensify si severe tropical storm Carding kag nagapadulong west-southwestward sa nasidlangan sang Aurora. Siya ang nakabase 475 km east sang Kasiguran Aurora o kuna 520 km east sang Baler Aurora. Ini ang nagapadulong west-southwestward sa 25 km per hour kag may maximum sustained winds nga 110 km per hour malapit sa sentro kag gustiness nga tubtob 135 km per hour. Ang Visayas ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nakatungdan tubtob na bagatnan nakatungdan. Samtang ang Northern kag Central Luzon ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob makusog nga paguyop sang hangin sa naaminhan na sidlangan tubtob na aminhan. Ang Mindanao ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga paguyop sang hangin sa nabagatnan nakatungdan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Tropical cyclone wind signal number 2 sa southeastern portion sang Isabela, southeastern portion sang Quirino, southeastern portion sang Nueva Vizcaya, eastern portion sang Nueva Ecija, Aurora, eastern portion sang Bulacan, eastern portion sang Rizal, eastern portion sang Laguna, northern kag central portion sang Quezon, northwestern portion sang Camarines Sur kag Camarines Norte. Tropical cyclone wind signal number 1 naman sa southern portion sang Cagayan, nabilin nga bahin sang Isabela, nabilin nga bahin sang Quirino, nabilin nga bahin sang Nueva Vizcaya, southern portion sang Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, southern portion sang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, nabilin nga bahin sang Nueva Ecija, nabilin nga bahin sang Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Metro Manila, nabilin nga bahin sang Laguna, nabilin nga bahin sang Rizal, nabilin nga bahin sang Quezon, Cavite, Batangas, nabilin nga bahin sang Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Marinduque, northwestern portion sang Occidental Mindoro kag northwestern portion sang Oriental Mindoro. Okay, sige, tiyan mo nang lauman ta kay na may mapag-ulan na ta no, eksperyensyahan diri sa sudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental, Bombo Jai. Yes, Bombo Fon. So, lauman man ang mas magulugal-umon pa. Kaga maulanon nga panahon, diri, buwas? Yes, buwas nga adlaw kag karon sa gabi, diri sa Western Visayas. Sige, salamat gid Bombo Jairi. Para sa weather update, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Ato sa ring pinakuling weather report. Di man sa ato sa ring pangalagad no, diri sa ato nga para tuntunan. So along kita buwas no, subong nga gabi buwas hasta sa Lunes. Kag di pangumiyoan ta man no nga makabiya ni sa marasig nga panahon diri sa aton sa Philippine Area of Responsibility. 35 minutos sa kaligad sa taknang rason sa kabila ng taon sa tiyempo. Standby na kamo sa bahin sa aton sponsored block time kay karon may Santos Rosario sa alas 9 sa gabi. Petsa 24 sa bulan sa Setyembre edisyon diri sa aton sa pagpalagad Sabado. Ang inyo lagad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo!